Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Pebrero 17 tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Cham Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapangunang mga balita, Public Safety Unit nagaplano nga dublihon ang effort sa pag-roving sa patrol sa syudad. May kangtanan sa minor de edad nga naglumpat sa Drilon Bridge. Ginabanta insidente sa pag-attempt nga mag-utas ang kaugalingon nga natabo diri iya sa may Taytay sa syudad, naglabot na sa 5 ka insidente. Dugang pa nga mga balita, values formation sa tagsa kapuluyan. Importante agud balikawan sa ang nasambit sining mga krimen. Suno pa iya sa CHR, no? Ang tagsa ka mga ginikanan encourage gid nga pasangkaron ining values formation. Sa dugang pa nga mga balita kang impormasyon, ang Department of Agriculture Regional Office 6 ginpabugalang produksyon sang gata sa Western Visayas apang hindi pa malabot sa rehiyon ang 100% nga supply. Ining pagka self-sufficient bala sa Region 6 when it comes sa dairy products. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, probinsya sang Guimaras may pinakamataas nga inflation rate nga na-record sa Western Visayas. Kag Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 nagpanawagan sa mga kabataan nga dapat mag-comply sa ila sining mga requirements sa ila 100-year-old nga ginikanan agud makabaton sang 100,000 pesos cash incentives. Sureball na to ya si former Senator kag sa karon na Presidential Advisor Juan Ponce Enrile sa iya sining 100,000 pesos. Matapos ginag sa ulog sa iya sining ika-100 nga kadlawan sadtong araw ng mga puso ukon Valentine's Day. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Ang Department of Agriculture diri na budlayan nga mapanubo ang presyo sa bugas. Now, sa aton sini karon iyang pungsod. Sa gihapon, medyo mapropinot pa ang sitwasyon sa pagpanubo sa presyo sa bugas sa pungsod. Apisar nga may bag-o ani, no, nga mga palay nga nadugang sa pungsod na Pilipinas. Lakip na sinadri ang rice importation sa bulan iya sa Enero. Ginapahayag ini sa Department of Agriculture pinaagi sa kay Undersecretary for Operations Roger Navarro nga bangod sa parayon sining pagtaas ang demand sa bugas sa pungsod. Ang rice exporting country sa pungsod Vietnam kag subong man ang Thailand, nagpataas man sila sa presyo sa ila sining bugas, now nga mayara sa 48 pesos tubtob 52 pesos kada kilo. Magluwas sini ginatagan man sa nagakigo nga pagtamod ni Navarro ang dako sini nga pagpanghangkat nga mapanubo ang presyo sa bugas bangod sa ginhimo sini nga lihok sa export ban or ginhimo nga export ban sa India sa mga non-basmati rice. Dako sining epekto pagid dugang sang El Nino phenomenon sa mga palayan, no, nga kun sa diin ang mga farm inputs pagin sinadri manwanag manahal katulad ni ginamang sa fertilizer. Magluwasin na may iban pa nga mga farm inputs nga gina-take into consideration rason man sa pagtaas sa gyapon sang presyo sang bugas ukon mabudlay nga papanubuon ang presyo sang bugas diri sa pungsod na Pilipinas. Kabalo bala kamo banwa, no? Sandig iya sa statistics. Ang Pilipinas nagakonsumo sang 37 mil
toneladas, metrikos toneladas sang bugas kada adlaw ina banwa. Now, sa aton sini nga mga kabombo, rason nga kinahanglan nga mag-import sang 300 toneladas sang bugas kada bulan bilang dugang sini, no? Halin iya sa mga local farmers. Ginpaig ni Navarro nga bayaran sa kabugusan nga 590 metric tons ang bugas nga gina-import sa pungsod bilang dugang, no? Sa aton sini nga ginaani nga palay, no? Ginaani sa aton sini nga mga mangunguma sa masunod sini iya nga bulan. Sa karon nagahampang sa 37 tubtob 42 pesos ang kada kilo sang well-milled rice, sinandumeng 36 to 42, dinurado 48 to 55, jasmine rice 46 to 52 kag ining pilit nga 60 pesos kada kilo. Last time nga gin-check sa Bombo Radio, kuwara 52, 54 kilo sang bugas sa aton sini nga mga merkado publiko. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon imo bantayan sa paray nga pagpalayag sa Bombo Aray sa uto pagkatapos ang Bombo Network News. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa lamang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Pebrero 17, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, itong landslide evacuees mula sa barangay Masaramaco, Davao de Oro handa nang lumipat sa kanilang temporary shelter area. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nangakong pagbubutihin ng agri-productivity sa Caraga Region sa pamamagitan niya ng pagkatayo ng mga soil laboratory. Mga titulo ng lupa, farm machineries at equipment ipinamahagi ng Department of Agrarian Reform sa Caraga Region. 34 na pamilya naman apektado ng sunog na sumiklab sa Pasay City. Grupo ng mga gumagamit ng alternatibong e-scooter na babahalang madamay sa e-trike ban. Sa ating international news abangan dahil si dating Pangulo ng Estados Unidos sa si Donald Trump ay pinagbabayad daw ng $354.9 million ng korte. Sa ating balitang pampalakasan, Pinay swimmer na si Trisa Tabamo humakot ng mga medalya sa ASEAN Open School Invitation Aquatics Championship sa bansang Thailand. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nakahanda na itong mga bakwit mula sa barangay Masara dyan sa may bahagi ng Maco, Davao de Oro na lumipat sa kanilang temporary shelter area na ibinigay ng lokal na pamahalaan. Ito ay matapos ipahayag ng pamahalaang panlalawigan na mahigpit nitong ipatutupad. Ito namang patakarang no-build zone sa komunidad na natabunan ng malawakang landslide na ikinasawi nga ng hindi bababa sa 72 katao noong Pebrero 6, 2024.
habang itong pag-alis sa isang lugar na tinitirhan nila sa loob ng maraming taon ay maaaring mahirap. Sinabi naman ng mga evacuees na kailangan nilang sundin ang utos ng pamahalaan. Samantala, kasalukuyang inihahanda ng mga otoridad ang relocation site sa may barangay Elizalde. Dito itatayo ang tent city na magsisilbing temporary shelter area ng mga apektadong residente sa naturang lalawigan. Samantala, binigyan ng Department of Education ng 15 araw itong mga evacuees para manatili sa mga paaralang nagsisilbing evacuation center sa naturang lugar. Ayon sa ahensya, handa silang ipagpatuloy itong negotiation kung wala pa talagang nahanap na lugar kung saan pwedeng paglipatan nitong mga evacuees. Samantala sa dagdag pang mga pagbabalita, muli namang nangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na palakasin ng kanyang administrasyon ang produktibidad ng agrikultura dito sa ating bansa. Ginawa ng Pangulo ang naturang pahayag matapos niyang inspeksyonin ang nasa 550 million pesos na soil laboratory building na kasalukuyang ginagawa ngayon doon sa Agusan del Sur. Ayon sa punong ehekutibo, ang naturang proyekto ay ang kauna-unahan at modernong laboratory sa buong rehiyon ng Mindanao. Aniya, ilan lamang ito sa mga maraming programa ng kanyang administrasyon para sa mga magsasaka sa naturang lalawigan. Si Agusan del Sur Governor Santiago Kane Jr. at Executive Advisor at Scientist na si Dr. John V. Golora naman ay nagbigay din ng briefing sa Pangulo sa proyekto ng pagkatayo ng laboratory ng lupa na matatagpuan yan sa Bayan ng Prosperidad. Sinabi naman ng Presidential Communications Office na ang pasilidad ay may kakayahang pisikal, kemikal at biological na katangian ng mga lupa gamit ang isang hanay ng mga advanced analytical na mga kakayahan. Sinabi nito na ang posibilidad at ang pasilidad ay maaaring magsuri ng 500 to 100 sample ng lupa sa isang araw na may mga resulta naman niya ng pagsubok o testing na ilalabas sa mas mababa sa 2 hanggang 3 araw. Maaari ding pag-aralan na nasa naturang mga pasilidad ang mga sample ng lupa, iba't ibang mga halaman, tubig at pataba at maging ang gas. Sa pagbibigay naman ng sapat at tumpak na impormasyon sa lupa ng mga magsasaka, ang laboratory na mga ito ay magbibigay daan sa kanila na pumili ng mga pananim na angkop para sa kanilang mga lupang sakahan at uri, gayon na rin ang rate ng mga uri ng mga pataba na dapat gamitin sa kanilang mga pananim para yan sa pinakamabuting kalagayan ng paglago at pag-unlad ng mga halaman. Ang Provincial Soils Laboratory ay inaasahang matatapos naman sa susunod na taon kung saan ang mga soil chemist, soil microbiologist at maging mga agronomist ay nagtatrabaho bilang lead personnel ng pasilidad. Sa dagdag pang mga pagbabalita, nagbabala naman si National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jose Melencio Nartates Jr. sa lahat ng mga pulis na kanyang nasasakupan na huwag aabusuhin ng mga ito ang paggamit ng search warrant. Ito nga mga kabomba at consternation ang warning ng pinuno ng Metro Manila Police kasunod yan ng pagkakasibak sa serbisyo ng 10 mga pulis na pawang nakatalaga sa National Capital Region Police Office nang dahil yan sa katiwalian. May kaugnayan pa rin ito sa umano'y kontrobersiya ng naganap na raid sa isang condominium doon sa Parañaque City noong Setyembre 16 ng taong 2023. Giit pa ni Police Major Nartates, dapat na magsilbing babala ang pagkakasibak sa serbisyo ng naturang mga pulis sa ibang mga pulis dahil yan sa mga parusa at consequences na kanilang posibleng kaharapin sa bawat nilang ginagawang aksyon. Kasabay nito ay ang pag-ibigay din ng general ng giit na hindi nito kukonsintihin ang anumang uri ng katiwalian at pang-aabuso ng sinuman sa miyembro ng kapulisan. Oras 7 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, aabot sa kabuang 2,769 na benepisyaryo ng mga magsasaka mula sa Caraga Region ang pinagkalooban nitong titulo ng agricultural land mula naman yan sa Department of Agrarian Reform. Ayon sa naturang ahensya, na ipamahagi nila ng itong kabuang 4,659 hektarya ng lupa sa nabanggit na mga benepisyaryo.
Nanguna sa pamamahagi ng titulo ng lupa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama si Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Maliban dito mga kabombot ka sa nation ay i-turnover rin ng ahensya itong aabot naman sa 8.9 million pesos na halaga ng mga farm machineries at equipment sa kabuang 1,688 agrarian reform beneficiaries sa naturang rehiyon. Kabilang sa mga ito ang tractors, hand tractor, grass cutters at maging itong snapsack sprayers. Ang naturang inisyatiba ay bahagi pa rin ng Climate Resilient Farm Productivity and Support Program ng Department of Agrarian Reform. Ito ay sa pakikipagtulungan rin ng Department of Agriculture sa naturang ahensya. Samantala, karamihan sa mga magasakang benepisyaryo ay nagmula naman sa ilang lalawigan ng Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Island sa nabanggit na rehiyon. Binaligtad naman at isinagtabi ng Korte Suprema ang desisyon na nagpapawalang bisa kay dating Philippine National Police Special Action Force Chief Leocadio Santiago Jr. sa pagbilian ng mga segunda manong helicopter na ipinasa bilang bagong-bago noong taong 2009. Sa 14 na pahinang notice, pinagbigyan ng Korte Suprema ang petition for review na inihain ng Office of the Ombudsman na humamon sa pagpapawalang ni Santiago. Ibinalik din ng Korte Suprema ang naunang revolusyon ng Office of the Ombudsman na nagpatunay na si Santiago ay nagkasala ng serious dishonesty at conduct prejudicial to the best interest of the service at gayon din ang pagkapataw ng penalty of dismissal. Sinabi ng Korte na noong taong 2008 binalak ng Philippine National Police na bumili ng 3 helicopter sa pamagitan naman niya ng public bidding. Pero ayon sa Korte, mayroong 3 hindi matagumpay na bidding bagamat sinubukan ng Philippine National Police Bids and Awards Committee na makipagnegosasyon sa mga potensyal ng mga nagbebenta ngunit hindi rin ito natuloy. Dahil dito nagsumite naman si Santiago ng memorandum na humihiling ng agarang pagbili ng hindi bababa sa isang equipped light police operational helicopter at 2 standard light police operational helicopter sa lipian mga kabobot Nation sa orihinal na 3 light police operational helicopter. Gayunpaman, kalaunan ay napag-alaman na ang 2 standard helicopter na inihatid ng Manila Aerospace Products and Trading ay hindi bago at matagal nang nag-expire ang warranty para sa mga makina. Sinabi naman ng Korte na ang pananagutan ni Santiago ay batay sa kanyang patotoo na ang Manila Aerospace Products and Trading ay isang may kakayahang supplier ng mga helicopter sa kabila ng mga pag-usumite ng dokumentaryo na nagpapatunay na hindi ito totoo. At simula pa at kagnay po niyan, samantala naman sinabi rin ng Korte Suprema na ganap na kumbinsido na ang mga aksyon ni Santiago ay nasira ang imahe, integridad ng buong pambansang pulisya. Oras 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, ay nilinaw ng Department of Science and Technology Regional Office o itong DOST na hindi naman agad na magsisimula nga itong La Nina phenomenon pagkatapos ng El Nino na kasalukuyang nakakaapekto sa ating bansa. Ayon kay Analisa Solis ng Climate Monitoring and Prediction Sections, magkakaroon muna nitong tinatawag na break na ilang linggo bago nga itong pag-uumpisa ng bagong weather phenomenon sa bansa. Paliwanag pa ng opisyal na bagamat nakita na itong mga palatandaan ng panibagong weather pattern, hindi pa naman nila maibibigay ngayon ang eksaktong araw na kung kailan ito magsisimula. Inaasahang matatapos naman itong El Nino phenomenon hanggang sa buwan ng Abril o buwan ng Mayo ng kasalukuyang taon at kung saan mababa itong naitatalang antas ng pag-ulan sa buong bahagi ng bansa. Ngunit kapag nagsimula naman itong La Nina phenomenon, maaari makaranas ang bansa ng higit sa normal na buhos ng ulan na magreresulta naman sa mga kaso ng pagbaha at ilang insidente ng pagguho ng lupa.
Sa dagdag pang mga pagbabalita, natapos na ng Department of Public Works and Highways ang road project ng ahensya na nagkakahalaga yan ng mahigit 50 million pesos na sa mga probinsya yan, partikular doon sa Albay. Dahil dito, inaasahan ng ahensya na lalong mapapabilis pa ang biyahe ng mga motorista na bumabaybay sa Barangay Gutob at Barangay Pinagdapugan, Barangay Gutob papuntang Barangay Pinagdapugan. Sa isang pahayag naman, sinabi ng Department of Public Works and Highways na ang naturang kalsada ay mas ligtas at mas maayos para sa mga motorista na bumabagtas naman sa nabanggit ng mga agricultural barangays. Mga kabambat Christian Nation, kaugnay pa nito ay sinabi rin ng naturang kagawaran na ang proyekto at ay partikular na itong Gotob to Pinagdapugan Road ay nasa 1.87 kilometer na 2-lane concrete. Ito raw ay kargado rin ng mga road shoulder na at gayon din ng mga line canals, box culverts at iba pang mga uri ng mga kagamitan at mga sinasabing materyales para sa mga protection yan sa strategic place. At kaugnay po niyan, nilagyan rin ng Department of Public Works and Highways ang solar-powered LED lights bilang dagdag proteksyon sa mga motorista na dumadaan sa lugar tuwing gabi. Ang naturang proyekto naman ay pinangunahan ng Department of Public Works and Highways Albay 3rd District Engineering Office. At iyan po ay pahinggil pa rin sa naturang mga proyekto para sa nasabing lalawigan. Mga kabambot ka Sir Nation, abangan mamaya mga kapanem natin ang Vice Chair ng National Federation of Transport Corporation. Kaugnay pa rin ho dito sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng ating gobyerno. Itatanong lang natin sapagkat may ilang sentimiento nga itong publiko hinggil doon. Paano naman daw itong mga simpleng mamamayan, itong mga simpleng negosyante na talagang ang mode of transportation ay itong mga jeepney at sa pagkakaalam nga natin itong public utility na itong mga bagong unit ng jeep ngayon ay air condition na. So paano naman itong mga kababayan natin na nagbibenta ng mga isda, yung mga medyo may amoy na mga produkto, so paano sila ngayon at saan sila sasakay kung hindi pwede sa aircon, kasi alam naman natin na kapag air condition ay mangangamoy yung buong loob noong jeep. At iba pang mga issue tatalakayin natin mamaya, samantala muna. Naniniwala si Attorney Chel Diokno na isang oportunidad itong naging desisyon ng korte na tuluyang sampahan nga ng kaso itong film director na si Jade Castro at itong tatlong mga kasamahan nito. At ito ay may kaugnayan pa rin dito sa insidente ng umano'y pagsusunog nga sa isang modern jeepney dyan sa may Katanawan, Quezon Province. Sa isang resolusyong inirekomenda ni Assistant Prosecutor Livio Roses Munoz na kasuhan nga ng destructive arson sa ang itong mga sospek sa ilalim yan ng Article 320 o Paragraph 3 ng Revised Penal Code. Ayon kay Attorney Diokno, ang panibagong development na ito sa naturang kaso ay nabibigay lamang kina Castro ng patunay na wala silang naging kasalanan sa kasong pagsusunog nga sa isang modern jeepney. Samantala sa panig naman ni Castro ay sinabi nito na bagamat hindi niya matanggap nga itong naging desisyon ng naturang issue ay ipinauubayan na lamang niya sa kanilang abogado ang paghawak sa kasong ito. Samantala, abot naman sa 34 na mga pamilya ang apektado ngayon ng sumiklab na sunog sa Pasay City kagabi. Ito nga mga kabambat Christian Nation ay matapos na tupukin ng naturang sunog ang 10 kabahayan sa Dandan Street, Barangay 54 doon sa tramo sa lungsod ng Pasay. Ayon sa Bureau of Fire Protection, sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang isinasagawang investigasyon upang alamin ang naging sanhi ng naturang sunog. Anila sa mga light materials sa karamihan gawa ang mga kagamitan sa naturang lugar na naging dahilan naman kung bakit naging mabilis ang pagkalat ng apoy na nagdulot naman yan ng mga pangamba sa publiko at dahilan din kung bakit walang naisalbang mga gamit ang mga residenteng apektado nito. Pag-amin naman ng naturang kagawaran, bahagyang nahirapan ng mga truck ng bombero na agad na makarating sa lugar dahil na pinangyarihan ng sunog nang dahil pa rin yan
sa masikip na daanan patungo rito. Tinatayang aabot naman sa 480,000 pesos ang halaga ng mga ari-ariang napinsala sa nangyaring sunog. Samantala, kaugnay nito ay 2 individual ang nagtamo ng galos sa katawan nang dahil pa rin yan sa naturang insidente, habang may isa namang nakaramdam ng paghirap sa paghinga na tinatayang may edad na 30 o 63 taong gulang na lalaki. Sa ulat, inakyat ng Bureau of Fire Protection sa unang alarma ang naturang sunog bandang alas 6 ng gabi. Nakalauna itinaas din sa ikalawang alarma at saka dineklara ng mga fire out dakong alas 8 ng gabi. Samantala sa ngayon, pansamantala naman munang manunuluyan sa gymnasium ng mga barangay ang mga apektadong residente sa nangyaring sunog. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inaresto ng Criminal Investigation and Detection Group itong mag-asawang miyembro umano ng Concepcion Criminal Group. Arestado ang laking sospek sa bayan ng Paracale, Camarines Norte, habang naaresto naman ang misis nito sa Imus, Cavite sa magkahiwalay na operasyon. Ayon sa mga otoridad, ang dalawa ay kabilang umano dito sa tinaguriang most wanted person diyan sa Bicol Region. Ang dalawa ay sangkot umano sa kaso ng pagkidnap at pagpatay sa magkapatid na Gilbert at Glenn Quinzon diyan sa may Daraga sa probinsya ng Albay. Ang mga labi ng dalawang biktima nga ay kabilang sa mga labi ng 6 na individual na hinukay ng National Bureau of Investigation diyan sa Libon sa probinsya ng Albay noong taong 2022. Kung maalala, si Gilbert Concepcion, ang umano'y pinuno ng Concepcion Criminal Group, ay nasawi sa isang armadong engkwentro na sa pagsisilbi nga ng warrant arrest sa Maynila noong Enero 2024. Si Concepcion ang itinuturing na utak nga sa likod ng iba't ibang krimen na umano'y ginagawa ng grupo, kabilang itong pangingikil at maraming kaso ng pagpatay. Naganap ang operasyon sa Maynila sa barangay San Martin de Porres, Parañaque City sa pagtutulungan niya ng Police Regional Office 5 at iba pang law enforcement units ng gobyerno. Iniulat rin ng Police Regional Office 5 na ang operasyon ay nagresulta nga sa isang armadong engkwentro at nauwi o kay Concepcion at sa kanyang mga kasabwat. Bombo International News. Inatasan ng Korte ng New York na si dating United States President Donald Trump na magbayad ng nasa $354.9 million bilang multa yan sa hindi pagsasabi ng tama ng kanyang net worth para manloko ng mga mangungutang. Kasama rin rito ay pinagbawalan din ni Justice Arthur Engoron ang dating Pangulo ng Estados Unidos na manilbihan ito sa anumang korporasyon sa New York sa loob ng 3 taon. Ang nasabing kaso ay nagsimula kay New York Attorney General Tita James at kung saan nga inakusahan ito ang dating Pangulo ng Estados Unidos sa Trump at negosyo ng kanyang pamilya na tinaasan ang kanilang net worth ng hanggang $3.6 billion kada taon sa loob lamang ng ilang dekada. Ginawa nila ito para mahikayat ang mga bankers at mabigyan sila ng mas magandang loan terms. Mga kabambat Christian Nation, sa kabilang panig naman ay mariin namang itinanggi nitong si Trump ang akusasyon at sinabing may halong politika raw ang kaso dahil si James ay isang Democrat. Nakahanda naman ang legal counsel ni Trump na iapila ang nasabing kaso. Lumabas naman ang desisyon matapos ang 3 buwan ng pagdinig doon sa Manhattan. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, naglabas ng babala ang Securities and Exchange Commission sa publiko na huwag maglagak dito sa tonic shop para yan sa di umano'y pagsali sa hindi autorisadong investment na walang kaukulang lisensya mula sa Securities and Exchange Commission. Sa naging advisory ng naturang ahensya, sinabi nito na itong tonic shop inasangkot sa scheme na kilala bilang tasking and recharging na kung saan nag-o-offer ito ng tinatawag na online job sa publiko sa pamagitan ng pag-asagawa nitong ilang task kasabay ang pangakong makatatanggap ito ng reward at komisyon. Kapag nakumpleto na itong isang partikular na task, bibigyan na ang mamumuhunan ng isa pang gawain na gagampanan naman para sa kaparehong pangako ng pagtanggap ng mas mataas na komisyon
at kung saan kinakailangan nga itong karagdagang funds o itong recharging mula sa biktima upang bawiin ang kanilang mga kita. Nabanggit ng komisyon na ang isang tasking at recharging scheme ay nagsasangkot ng pag-aalok nga at itong pagbibenta ng mga securities na uri ng investment contracts tulad ng tinukoy nga yan sa ilalim ng Section 3.1 ng Securities Regulation Code. Idinagdag nito na umiiral nga ang isang investment contract sa tasking and recharging scheme dahil mayroong pamumuhunan o tinatawag na paglalagay ng pera sa isang karaniwang negosyo na may makatwirang pag-asa ng kita na makukuha mula naman sa pag-isikap ng ibang individual. Dahil dito, hiniling ng naturang ahensya o nitong Securities Regulation Code na ang nasabing alok at pagbibenta ng mga securities ay dapat na nararapat na nakarehistro sa kanilang komisyon at ang kinaukulang entity o itong mga ahente nito ay dapat magkaroon ng naangkop na pagpaparehistro o lisensya upang ibenta itong mga naturang securities sa publiko. Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalakasan, abay nakahanda na itong Pilipinas para naman yan sa magiging hosting nito ng qualifying event para yan sa Paris Olympics. Magaganap ang 11th ASEAN o Asian Gay Age Group Championship mula Pebrero 26 hanggang Marso 9 sa New Clark City Aquatic Center dyan sa Capas, Tarlac. Mga kabumot ka sa nation, ang nasabing torneo ay magsisilbi bilang qualifiers para yan sa Paris Olympics ngayong taong 2024. Sinabi naman ni Philippine Aquatics Incorporated Secretary General Eric Buhain na malaking oportunidad itong pag-host ng Pilipinas dahil asahan ito namang pagdalo ng iba't ibang international swimmers mula sa iba't ibang mga bansa sa buong mundo. Nasa 1,300 na mga atleta mula yan sa 31 bansa ang inaasahang darating sa bansa para sa nasabing tunggalian. Maglalabanan ng mga ito sa 4 na disciplines and swimming, diving, artistic swimming at water polo. Paglilinaw nito na tanging ang swimming lamang ang magsisilbing qualifiers para sa Olympics. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ay inanunsyo ng Bureau of Immigration itong matagumpay naman na pagkaka-aresto nito sa isang Taiwanese fugitive na wanted ng mga otoridad sa Taipei dahil yan sa mga katiwalian na ginawa niya noong siya ay official pa ng Taiwanese Army. Sa isang pahayag, kinilala ni Immigration Commissioner Norman Tansinko ang naturang suspect na si Lee Chen-yu, 36 anyos. Ito ay naaresto sa barangay Banilad, Cebu City ng pinagsamang operatiba mula sa Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration at ng Police Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Sinabi ni Tansinko na armado itong ang mga arresting officer ng warrant of deportation na pinirmahan niya na alinsunod yan sa summary deportation order na inilabas ng Bureau of Immigration Board of Commissioners laban kay Lee noong Disyembre ng taong 2021. Ayon pa kay Tansinko, inilagay rin ang pangalan nito sa blacklist ng kanilang ahensya at pinagbabawalan na rin itong muling makapasok dito sa ating bansa. Ayon sa Taiwan Economic and Cultural Office sa Maynila, ang naturang pugante ay napapailalim nga sa warrant of arrest ng Taoyuan District Prosecutor's Office sa Taiwan dahil yan sa mga kaso na nilabag niya. Kabilang narito itong anti-corruption law at criminal code ng kanyang bansa. Ginawa umano ni Lee itong pagkakasala ng maglingkod siya bilang kapitan sa Military Dependent Service Division ng 6th Army Command ng Taiwan kung saan kabilang sa kanyang mga tungkulin nga ay tumanggap nito mga lease inquiries at mga aplikasyon mula sa miyembro ng publiko. Gayunpaman, iniulat na inabuso niya itong kanyang posisyon at gumawa ng pandaraya sa pamagitan ng itong pamimeke ng mga kontrata sa pag-upa ng mga lupang nakalaan naman para sa mga dependent na mga sundalong militar sa naturang bansa. Ibinulsa din umano ni Lee itong nalikom na illegal niya nga nakuha mula sa mga pagbabayad sa pag-upa at itong deposito naman mula sa mga aplikante sa pag-upa na nagkakahalaga ng higit 4 na milyong dolyar ng Taiwan o halos 128,000 US dollar.
Sa iba pang mga balita, nababahala naman ng ilang commuter na gumagamit ng e-vehicle na madamay sila kapag tuluyan ng maban ang mga e-trike sa mga lansangan dahil sa mga naitatalang violations. Ito nga mga kabombo at Christian Nation ay sinabi ni mobility spokesperson Ira Cruz, bagamat sumusunod daw sila sa mga batas, nakakaladkad pa rin daw sa issue yung kanilang pangalan laban sa mga usapin na may kaugnayan sa e-trike na bumabiyahe sa mga pangunahing lansangan. Pahayag ni Cruz, matapos sabihin ng Metro Manila Development Authority na maglatag na ng mahigpit na regulasyon sa pagmamaneho ng mga electric bicycles at electric tricycles sa ating bansa, ay kabilang pa rin daw sa tinitingnan ay ang mga pagpaparehistro ng mga electric bicycles at electric tricycles sa lisensya at gayon din ng mga driver na nagmamaneho nito. Panawagan naman ni Cruz, isama sana sila sa mga konsultasyon upang marinig ng mga kinaukulan ng kanilang panig bago magpairal ng samot-saring mga panuntunan. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, iniulat ng pamunuan ng Manila Water Company Incorporated na kanilang nalagpasan itong target nitong service connection noong nakaraang taong 2023. Sinabi ng kumpanya na nakapagtala ito ng 23,701 mga bagong domestic connection mula Enero hanggang Nobyembre 2023. Nalagpasan nila ang kanilang full year goal at umabot ito sa 19,898 o katumbas siya ng 20% service connection. Ang Manila Water ay nag-install nga ng aabot sa 1.18 million service connection ng tubig mula noong 1997 na binubuo ng higit sa 1.1 million domestic connection at sa higit na 56,000 commercial at industrial connections. Mga kabombot ka sa nation, siniguro naman ng Manila Water na ito ang ganitong development ay makapagbibigay ng malinis na may inom na tubig 24/7 sa mahigit 7.6 milyong customer nito. Iniulat din ng kumpanya na ang non-revenue water nito na kumakatawan sa water loss dahil yan sa mga pagtagas at illegal na koneksyon ay patuloy na nanatiling mababa sa international standard. Sa ika-4 na quarter ng nakaraang taong 2023, ang NW ng Manila Water ay nasa mas mababa sa 15% na may average na 13.59%. Ang rate na ito ay lumampas sa pamantayan ng World Bank na 25%. Samantala sa pagtapos naman ng buwan ng Nobyembre ng nakaraang taon, ang Manila Water ay nagbigay ng sewer service sa kabuang 288,490 accounts at nakapaglagay at nakapagpanatili ng kabuang 468.41 kilometers na mga sewer lines. Higit pa rito, ang naturang kumpanya ay nagbakante naman ng higit 103 septic tank mula Enero hanggang Nobyembre ng nakaraang taon. Entertainment News. Nag-donate ng nasa $100,000 ang pop star na si Taylor Swift para yan sa biktima ng babaeng nasawi sa mass shooting incident noong victory parade ng Super Bowl team na Kansas City Chiefs. Sa mensaheng nakalagay kasama ang donasyon, nakikirami umano ang naturang pop star sa pagkawala ng kanilang mga kaanak. Inilagay ng pop star ang kanyang donasyon sa GoFundMe na layong tulungan ang pamilya ng biktima na kinilalang si Elizabeth Lopez Gavan at kaya hindi ng 22 na nasugatan kabilang ng ilang mga bata. Kilala si Taylor Swift bilang boyfriend ng miyembro ng Kansas City Chief na si Travis Kelce at kung saan nga ilang beses siyang nakikitang nanonood ng games ito kabilang na ang katatapos lamang na championship. Sa ngayon, mahigit 2,000 na katao ang nagbigay ng donasyon na umabot na po yan sa kabuang $200,000. Samantala, tiniyak ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity na mas paiigtingin pa nito. Ito namang implementasyon ng transformation program para yan sa dating mga rebelde na nagbalik loob sa gobyerno. Ito ang inihayag ni Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr.
Kasunod yan ng kanyang ginawang pagbisita sa Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines. Alinsunod pa rin ito sa Peace and Security Agenda ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang rehiyon. Dito ay nakipagpulong si Secretary Galvez sa mga brigade commanders ng Armed Forces of the Philippines Northern Luzon upang bigyan ng mga ito ng update hinggil sa mga bagong developments ng implementasyon ng localized peace engagement effort at the transformation program ng pamahalaan para yan sa pagtatatag ng Peace and Development Center sa iba't ibang lalawigan sa naturang rehiyon. Ang naturang transformation program ay dinisenyo para mag-complement sa localized peace development engagement ng pamahalaan na kinabibilangan naman ng 12 lines of efforts na nasa ilalim ng National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict o NTF-ELCAC na kinukonsidera ngayon bilang isa sa mga pinaka-epektibong pamamaraan sa pagtugon naman sa mga komunistang teroristang grupo na CPP, NPA, NDF. Ang mga programang ito ay nakaangkla pa rin sa Executive Order No. 70 Series of 2018 na nananawagan para sa isang whole-of-the-nation approach para sa pagtugon sa mga pagsubok na dulot ng naturang mga rebelde. Samantala, kumpiyansa naman si National Economic and Development Authority Secretary Arsenal Balisacan na mas magiging maigi pa ang travel experience ito sa ating bansa, partikular na sa mga paliparan. Yan ay sa oras nga po na matapos ang rehabilitation project ng Ninoy Aquino International Airport. Mga kabombat Christian Nation, ito nga ay matapos ang inilabas na 170.6 billion pesos na halaga para sa rehabilitation project ng Ninoy Aquino International Airport na naglalayong gawing moderno ang lahat ng mga pasilidad nito. Sa isang pahayag, sinabi ni Balisacan na ang modernisasyon ay naglalayong itaas pa ang annual capacity ng mga paliparan sa ating bansa mula sa 35 million ng mga pasahero hanggang papuntang target ito na 62 million ng mga pasahero. Gayun din ang pagdadagdag ng air traffic movement mula naman sa 40 to 48 flights kada oras. Samantala, sa kabilang banda naman ay ipinuri nitong si Balisacan ang pag-isikap ng Department of Transportation sa pamumunuan sa Ninoy Aquino International Airport Public-Private Partnership Project na nakapasa sa mahigpit na pagtatasa na isinagawa ng mga kinangkulang evaluating agencies ukol pa rin sa naturang proyekto. Samantala, mga kabombot ka Star Nation, nakatakdang ilunsad ng Commission on Human Rights itong isang online platform na tatawaging Alisto Alert Mechanism kung saan maaaring ireklamo ng mga mamamahayag at periodista itong mga pag-atake, pagbabanta at iba pang human rights violation na kanilang nararanasan. Sa isang pahayag, sinabi ng komisyon na ito ang kontribusyon nila sa selebrasyon ng National Press Week. Kanila umano ang kinikilala itong mahalagang papel ng media workers para mapanatiling buhay ang demokrasya ng Pilipinas, gayon din ang katotohanan at hustisya ng bansa. Dagdag pa ng Commission on Human Rights na sila ay nakikisa sa sentimiento ng mga Pilipinong mamamahayag na ang pag-atake sa kanilang trabaho ay matagal nang hindi natutugunan ng ating bansa. Kaya naman mas gagawa umano ang komisyon ng mga programa para mapaunlad ang media welfare dito sa Pilipinas. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, sumailalim na sa briefing ang lahat ng mga nurses at health personnel ng Bureau of Jail Management and Penology upang paghandaan naman itong mga hakbang na ipatutupad ngayong panahon ng tag-init. Ayon kay Health Service Division Head Jail Chief Inspector Jaime Claville Jr., sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, ipinabatid sa mga ito kung paano may iwasan at mapapamahalaan ang kanariwang summer diseases na tumatama sa mga kulungan, lalo na ngayong umiiral itong El Niño phenomenon dito sa ating bansa. Pinangangabahan kasing tamaan nga ng mga karamdaman ang mga persons deprived of liberty dahil sa matinding init ng panahon. Aniya, kabilang sa mga karaniwang suliranin sa mga jail facilities ay ang diarrhea at gastroenteritis at isang sakit na na-trigger ng infection at pamagas sa digestive system.
Samantala, sinabi ni Claveria na in-dap na itong Distriction Jail sa Bicol Region. Ang mga best practices ito noong nakalipas na pandemya, tulad na lamang nitong pagkakaroon ng kanya-kanyang mga isolation facilities sa naturang mga bilangguan. Samantala, ipinagmamalaki naman ng opisyal na kumpara sa iba pang mga reyon sa bansa ay maluwag niya itong mga jail facilities sa Bicol, kaya mas madaling matutukan itong mga health personnel. Sa pagkakataong ito, kagaya ng nababanggit natin kanina, nasa linya na ng ating komunikasyon si Mr. Robert Kang, ang Vice Chairman ng National Federation of Transport Cooperatives. Pahinggil pa rin po dito sa ilang issue na kinasangkutan naman itong Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Magandang tanghali, Mr. Robert. Welcome po sa aming programa. Magandang tanghali po sa atin at sa ating mga libo-libong tagapakinig. Sir Robert, matanong ko lang po at hindi po ba magagamit bilang dami nitong malalaking negosyante yung mga binuong kooperatiba at ito namang korporasyon na sa ilalim yan ng Public Utility Vehicle Modernization Program? Actually, magandang daan na tatahakin ng ating mga kasamahan sa sektor magkooperatiba. Unang-una, why I endorse cooperative is because nandun yung samahan. Pangalawa, co-owner tayo sa ating negosyo. So ibig sabihin, tayo po ay part doon sa ating pagmamayari nating mga sasakyan. Now, in some other areas, may mga kumikilos na papasok doon sa korporasyon kasi madali pong gawin yon. Kung marami kang pera, mas madali yun. But in fairness to the PUV Modernization Program, ay yan po ang binigyan ng karapatan na mag-organize para lumahok sa ating Public Utility Vehicle Modernization Program. Sir Robert, matanong ko lang ano-ano po ba itong mga ipinangakong benepisyo na makukuha naman netong mga driver na sasali nga dito sa mga korporasyon at mga kooperatiba? Actually, upon the acquisition sa modern jeeps, pag tayo ay consolidated na naging kooperatiba, yung equity subsidy ibibigay ng gobyerno para bumaba yung loan amortization natin sa ating mga nagustuhang mga sasakyan. Now, tungkol naman doon sa ating mga displays, so yung hindi maisama, ay meron namang social support yung ating gobyerno and pwede silang magnegosyo, pwede silang mag-acquire ng skills to TESDA. So yun po yung mga tinitignan. And may mga localized din support yung mga LGU tungkol sa mga displays drivers. Robert, ito yung isa pa sa mga major concern dito sapagkat ilan ho sa ating yung mga simpleng mamamayan ay nagtatanong sila kung paano naman po yung mga ordinaryong mamamayan na nag-nenegosyo kagaya na lamang nitong mga nagbebenta ng isda o yung mga produktong maamoy sapagkat kasi nga itong modern jeepney ay air condition so paano sila? So hindi papayagan ba sila na makasakay dala-dala yung mga kanilang panindang isda o ano pa mga produktong maamoy? Yes sir, pinaghandaan po natin yan. In fact, kahit air condition yung ating sasakyan, may mga ginagawa tayong paraan para sila po'y maisakay. So may mga units tayo na naglalagay ng tawag nito, yung ice chest or styrofoam para maikarga yung kanilang mga biniling isda. So hindi po mangangamoy. May katanungan rin po ang aking kapartner dito, si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene, go ahead. Mr. Kang, on my part po, malaman ko lamang po kung may mga data na po ba kayong hawak ngayon at as of the moment, ilang mga drivers at operators na rin po ba yung sumapis sa inyong kooperatiba? Actually, for a primary o cooperative, kami nasa 562 na kami. So that's only one cooperative. But if you are looking on the national number, yung consolidated na figure on transport individuals ay malaki na po, nasa almost 80% na. So that translates into thousands of members, no? So ibig sabihin maganda yung programa, naniniwala tayo dahil
kung tutuusin, hindi lang tayo dapat umasa sa gobyerno. May role din tayo na mapaganda at mapaayos yung ating pampublikong pansasakyan. Okay. Mr. Kang, I understand, no, marami-rami na rin itong mga driver at operator na nagsimulang sumapit na rin sa iba't ibang mga kooperatiba, maging sa inyong kooperatiba. Pero may ilan kasi yung mga tsuper at mga operator na ayaw talaga, nagmamatigas sila, na hindi doon sila sasapi sa anumang uri ng kooperatiba. Ano ho ba yung nagiging misconception dito? Bakit nagkakaroon ng ganong mga opinion itong ilang mga kababayan nating mga tsuper at operator? Unang-una, ayaw talaga nila. Yun yung pinaka mabigat na dahilan, ayaw nila. Pangalawa, they are looking for information that would validate their claim na hindi talaga pwede. But if you're looking on the general perspective of the whole program, merong mas maganda. Kaya if you're looking on the wrong side, the other side, ayaw ko na, dito lang ako dahil komportable na ako sa aking sitwasyon. But on the bigger scale of our public transport, there are better things to come. Although, may dadaanan tayong mga hirap dahil yung comfort zone natin na bago eh. So, pag there's changes, meron talagang magbabago sa inyo, sa trabaho, sa operation, and hindi po madali yun. Kailangan natin maitawid yan. Kaya, for us, kaya sa cooperative, CDA is always active on bringing the co-op leaders and the members to have vision, no? Yung tinitingnan natin 5 years from now, ano yung tingin nyo sa inyong grupo, sa inyong kooperatiba, how do you want it to be in 5 years from now? So yun yung tinitingnan natin, yung kagandahan ng motivation na ibinibigay ng ating gobyerno. With that, maraming salamat po Mr. Robert Kang sa pagpapaunlak mo sa aming imbitasyon at sa mga impormasyon na ibinahagi mo sa publiko. Thank you very much for having me. Thank you. Mga kabombot ka sa nation, nakapanayam natin si Mr. Robert Kang, ang Vice Chairman ng National Federation of Transport Cooperative. Kaugnay pa rin ho dito sa ilang mga issue naman na nakapaloob dito sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng ating pamahalaan. Sa pagkakataong ito, mga kabombot ka sa nation, kumuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga probinsya sapagkat itong Bombo Radio Cebu nakatanggap ng parangal mula sa Commission on Elections Central Visayas para sa walang patid na paglilingkod sa nakaraang eleksyon. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Binigyan ng parangal ng Commission on Election Central Visayas ang Bombo Radio Cebu sa pamumuno ni Atty. Lionel Marco R. Castellano, ang Regional Election Director ng COMELEC 7, at Carcar City Election Officer Omar Sharif Mamalinta, bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon at dedikasyon ng network sa tagumpay ng Barangay at Sangguniang Kabataan Election noong nakaraang taon 2023. Personal na presentar ni Omar ang nasabing parangal kay Bombo Divine Grace Aquilio, ang manager ng Bombo Radio Cebu, dahil sa malaking pasasalamat sa estasyon sa pagpapakalat ng balita tungkol sa voters education at voters information dissemination. Sa ilalim ng sertipikasyong ito, nakalagay na sa harap ng maraming hamon at pananagutan, ang estasyon ay nagpakita ng pambihirang pangako, kakayahan at walang kapagurang trabaho sa pagtataguyod ng integridad at transparency ng proseso ng halalan. Talagang kapuri-puri umano ang walang patid na paglilingkod ng estasyon sa komunidad at paninindigan sa mga prinsipyo ng demokrasya. Well, basically, sir, it's a wise move on the part of COMELEC, especially in Carcar City, no? Of course, in coordination with our Regional Election Director kay Voters Education and Voters Information Dissemination. Citation, a certificate of commendation is proudly presented to Bombo Radio Cebu in recognition of your exceptional contributions and dedication to the success of the Barangay and Sangguniang Kabataan elections in 2023. In the face of numerous challenges and responsibilities, you have demonstrated remarkable commitment, competence, and tireless work in upholding the integrity and transparency of the election process. Your unwavering service to the community and commitment to the principles of democracy have been duly commendable. Given this 30th of November 2023, signed by our Regional Election Director in Region 7, Atty. Lionel Marco Castellano, and of course, yours truly, Officer 4 of Carcar City. Ating napakinggan si Omar Sharif Mamalinta,
ang tagapagsalita ng COMELEC Central Visayas. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balinget para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, dumako naman tayo sa mga pagbabalita doon sa Davao Region dahil ang Police Regional Office sa naturang rehiyon magasagawa raw ng investigasyon sa Masara landslide kung ano nga yung mga dapat at mga liabilities sa naturang trahedya. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Davao. Magsasagawa ng investigasyon ang Police Regional Office 11 sa nangyaring landslide sa Zone 1 Barangay Masara, Mago, Davao de Oro. Inihayag ni Police Major Catherine De La Rey, ang tagapagsalita ng Police Regional Office 11, na mayroong direktiba galing sa headquarter ng National Office na naglalayong imbestigahan ang nangyaring landslide sa Masara upang mapaghandaan ang posibleng mangyari na landslide at di na maulit pa ang nangyari sa Masara na kumitil na maraming buhay. Binigyang linaw din ni De La Rey na hindi ginagawa ang investigasyon upang may masisi o managot sa nangyaring trahedya. Aniya, pangungunahan ni Provincial Director ng Davao de Oro Police Provincial Office Colonel Benedicto Paco ang investigasyon. Dagdag pa nito na sa oras na mapatunayan na may nagawang violation, ang sinuman ang may pakana at nagbigay pahintulot sa mga residente na bumalik sa mismong lugar kung saan nangyari ang insidente, mananagot sa batas. Maalala na taong 2018, mayroon ng ordinansang pinatupad na nagsasabing no-build zone sa mismong lugar na pinangyarihan ng landslide kung saan kumitil na maraming buhay. Sa huling datos na pinalabas ng MDRMO ng Maco Davao de Oro, mabot na sa 76 ang kumpirmadong patay, 18 naman ang patuloy pa na pinaghahanap at 32 naman ang injured. Samantala, sa nagpapatuloy na search and retrieval operations, ginarantiya naman ni De La Rey na hanapin nila ang lahat ng mga nawawalang biktima. Ang pinaka-aim natin na makuha natin yung lahat ng katawan ng mga nabiktima ng landslide. Sa ngayon, ang sa record po natin, meron pa pong 18 na missing. So, talagang pinag-iibayo natin ang ginagawang search and rescue operations po doon sa Masara landslide. And then, sa 96 po na na-retrieve natin ng mga katawan, 87 po doon yung buo. Hindi po tayo, dahil sa nakita yung isang part, okay na po tayo doon. Hinahanap pa rin po natin yung iba para po mabuo din naman po natin. Yan ang ulat mula sa pila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabate. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga provincial stations, ito namang pagpasa ng People's Initiative sa Kongreso, abay target na makakuha na ng plebisito sa susunod na State of the Nation Address ng Pangulo. Ayon yan sa ACT Teacher Party List. Alam natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Target na makakuha na ng plebisito ang isinusulong na pagpasa ng People's Initiative sa Kongreso sa susunod na State of the Nation Address o SONA ng Pangulo. Ito ang naging pahayag ni ACT Teachers Party List Franz Castro nang tanungin ito patungkol sa kung bakit lumalabas na minamadali ang pagsulong ng People's Initiative sa Kongreso. Aniya, lumalabas kasi ngayon na may mga napapaulat na nagpapatigil ng pirma at naglalabas ng mga form gaya na lamang ng kagawaran ng Commission on Election patungkol sa pagbawi ng pirma ng publiko. Nakakabahala aniya ito dahil sinasabay rin ang paglabas ng mga form sa naging payout kamakailan ng programa ng pamahalaan. Samantala, nauna nang sinabi ni Castro na hindi ito naniniwala sa inilabas ng Kongreso na nasa 12% na ang bilang ng mga sumang-ayon sa People's Initiative dahil karamihan sa publiko ay wala pang masyadong kaalaman sa usaping charter change. Para dahil tingin natin ay hindi ito yung tamang pamamaraan, hindi ito yung panahon, at ang tsa-tsa, yung mga nilalakong tsa-tsa ngayon, economic tsa-tsa, ay talagang magbebenta ng buong-buo sa mga dayuhan ng ating mga kalupaan, ng ating educational institutions, maging media, at saka yung mga advertisement. At talagang yung Pilipino lalong mawawalan ng lupa, no? May sinasabi nga ng mga magsasaka.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang dating general naman na pinatalsik sa militar dahil sa umunoy human rights violation, frontrunner naman ngayon sa eleksyon sa pagkapangulo doon sa Indonesia. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Malinaw sa resulta ng unofficial quick counts na posibleng maihalal ang 72 anyos na kontrobersal na dating general bilang susunod na Pangulo ng Indonesia. Ito ay si Defense Minister Prabowo Subianto na pinatalsik sa militar noong 1998 dahil sa umano'y pang-aabuso sa mga karapatang pantao kabilang ng kidnapping at pag-torture sa pro-democracy activists. Ipinatapon na rin ito sa Jordan at naban sa Estados Unidos ng Amerika. Maliban dito, kilala rin si Prabowo na dating manugang at associate ng late authoritarian leader na si Suharto na namuno sa naturang Muslim country sa loob ng 3 dekada. Ayon kay Bombo Ginavella Limpin Kumla, international correspondent sa Indonesia, base sa inisal na resulta, higit 50% ang bumoto kay Prabowo na malayo sa naitalang boto para sa dalawang katunggali nito sa eleksyon na parehong former governors. Ito na ang pangatlong pagkakataon na tumakbo ito sa pagkapangulo at ngayong 2024, nakuha nito pati ang suporta ng kanyang dating katunggali na si outgoing President Joko Widodo na siya ring ama ng kanyang running mate na si Gibran Rakabuming Raka. Ayon kay Kumla, sa kabila ng masamang record ng dating general, malaki ang naitulong ng kanyang social media at public relations team para sa kampanya kung saan ipinakilala ito sa kabataan bilang mabait na lolo. Social media and all the PR team of running of Prabowo, then they were able to make appear to the people that he is indeed a very good name or a very good one to take over the seat of presidency. Ang TikTok, siya number 1 sa TikTok. So they made him appear as the gentle one. He's not anymore that person impatient, but then they made him appear as he's just the soft one, the kindest grandpa. Siyempre, 72 years old na siya. Si Bombo Ginavella Limpin Kumla. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Land Transportation Office abay may paglilinaw dito sa nauusong budots na busina. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Milinaw ng Land Transportation Office o LTO ang mahigpit umanong pagbabawal sa paggamit ng mga modified na busina. Paunahin na ang mga nauusong budots modified horn. Sa naging kapanayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Regional Director Manny Barikawa ng Land Transportation Office o LTO Region 2 na isang paglabag sa batas ang illegal accessories sa mga sasakyan, lalo na sa mga motorsiklo at mga truck. Anya kapag pinalita ng standard na busina ng sasakyan ay matatawag na itong illegal, lalo na't nakakapirwisyo pa sa publiko ang malalakas na tunog ng mga ito. Maaari anyang magmulta ng 5,000 piso sakali mang mapatunayan ang gumagamit dito. Payo niya ay dapat i-regulate ng mga kinaukulang ahensya ang pagbebenta ng mga accessories ng mga sasakyan para hindi basta-basta nakakabili ang mga mamamayan. Dapat i-regulate yung pagbenta ng mga ganyan. Palagay ko nasa poder ng Department of Trade and Industry kung tama ba yung mga naibebenta sa mga iba't ibang stores ng mga accessories, lalong-lalo na ng mga motor vehicles. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Pedro nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantalang Presidential Lingkod Bayan Award naman ipinarangal sa Baguio City Contract Tracing Team doon sa Baguio. May pagulat dyan ng Bombo Radio Baguio.
Nagpasalamat ang Baguio City Contact Tracing Team sa Civil Service Commission dahil sa natanggap nilang Presidential Lingkod Bayan Award sa Malacanang Palace noong 14 ng Pebrero sa kasalukuyang taon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Michelle Ramos Junio, data analyst ng Baguio Contact Tracing Team, labis ang kanilang kagalakan nang malaman nilang bibigyan sila ng parangal mula mismo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siya rin ang mag-aabot sa nasabing pagkilala. Muli namang binalikan ni Junio ang mga pagsubok na kanilang pinagdaanan noong kasagsagan ng pandemya kung saan naging hamon para sa kanila ang mataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19 at kung paano hanapin ang mga kontak ng mga nagpositibo sa nasabing sakit. Ang Baguio City Contact Tracing Team ay pinamumunuan ni Mayor Benjamin Magalong kung saan siya ang itinalaga ni dating President na si Rodrigo Duterte bilang Contact Tracing Czar ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Kasama rin sa Baguio Lead Contact Tracing sina Team Leader Dr. Law Enforcement Evaluation Officer Michelle Junio at non-uniform personnel Jefferson Damuslog. Ang Contact Tracing Team ay naglalakbay sa buong bansa na nagsisilbing mga lecturer at mentor ng iba't ibang local government units para palakasin ang contact tracing efforts para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. During po sa campaign po natin ng contact tracing, alam po natin ang daming mga challenges. You can see now are the positive impact that we were able to do not only for the city of Baguio but for the entire nation. We thank you. We would like to take this opportunity po sa lahat po ng line po ng government agencies, even the private ones, na in one way or another nagbigay po ng suporta sa atin, especially po our families na laging nandyan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mariel Apat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bago po ang ating orasyo Impirata, nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center, abay maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para sa ating mga kababayan na Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio de Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod at ang Bombo Radio Rojas. At para naman sa ating mga kababayan na Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Cebu. At para naman sa ating mga manonood at kapakinig ng mga Aklano, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. Habang para naman sa ating mga kababayan ng mga Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at Kister Nation, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bomboradyo, Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna. Siningalauna, balik na diri sa pagpangalagad karon sa bombohanay sa udto sa Gyapon. Kaupunin mo, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan na nakuhaan sa video kagapon kag makabig sini iyang makakulugmatman ining insidente sa paglukso sa isa ka minor de edad sa may Drilon Bridge. No? Sa aton sini nga mga kabombo sa tuyo nga utason ang iya sini nga kabuhi. That is why ang Public Safety Unit ang nagaplano karon nga dublihon ang ila sini iyang effort sa pag-roving sa patrol, no, diri sa syudad sa Iloilo, particularmente sa mga taytay sa palibot man sa aton sini nga Dakbanwa. Ginabanta naglabot na sa 5 ka kaso sa tuyo nga paghikog pinaagi sa paglumpat sa taytay na record sa Public Safety Transportation Unit. Check naton si Bombo Angel Tan sa iya sini nga follow-up report. Jel, sa report please come in. Siyam nagpromesa ang Public Safety Unit ng Iloilo City Government nga dublihon ang effort sa pag-roving kung paglibot sang ilang patrol sa palibot sang syudad matapos natabo ang insidente sang minor de edad nga nag-attempt na maglumpat sa may area sang Drilon Bridge. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jack Punlo, head sang nasambit nga opisina, iyang pahayag nga sigihon nila ang monitoring kung sa diin sa paglibot nila diri Bombo Cham kung may makitaan abi sila nga nagaisahanon ng gapungko sa mga tulay diri sa may syudad nga ti doon nagapamuni-muni ginapamangkot nila ini kag usisa kung ano ang katuyuan nila. Pathag ni Mr. Kunlo, lantawon pagid nila ang number of cases sang amo sini nga mga insidente kag istoryahon ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kag City Health Office kag other units para sa abi interventions nga paga-ubrahon. Pathag sang head sang Public Safety Unit, ginabanta nga may yara 5 na mga kaso sang pag-attempt sa paglutas sang ilang kabuhi ang natabo man sa kalabanan nga mga tulay diri sa may syudad sang Iloilo. Kag tigin na dugang diri ni Mr. Kunlo nga hindi man mahambal o kun matawag nga alarming kay kung gusto gid man kuno diri Bombo Cham o kung hindi alarming ang amo sini nga insidente nga ti iban ginapili nga muning himuon sa mga public places just like sa mga tulay sang syudad nga ti kung gustohon gid nila ang amo ng ilang obrahon may iban nga mga pamaagi nga pwede nila buhaton kaga ang amo sini nga attempt pala Bombo Cham tung minor de edad nga babayi nga ti bag-o gid lamang to siya kabata nga ginalantaw nga mas maayo mahatagan sang abi ang recommendation diri mahatagan sang nagakaigo immediately medical attention o kun i-undergo sa counseling nga ti mas maayo under abi sa DSWD o kun City Social Welfare Development Office nga kun para nga maistoryahan kay ginalantaw diri nga basi maga-attempt initially what Bombo Cham dugang padrisang natungdan wala pa man ini siya sang may nakita abi nga rason nga butangan sang railings o kun mga measures nga ti hindi malikawan na ini ang amo sini nga insidente kagati aside diri masigisigyon pagid nila ang pagbantay ilabi na kung gabi kag kaagahon Bombo Cham. Pamatian tabala diri ang kabahin sa nga pagpahayag Mr. Jack Kunlo sa ngaton na interview. Bombo Angel, yes, ikatatlo na itong attempt no sang same person no actually. But prior to that, may mga instances na makita dira nga nabdan sa aton na patrol nga mananay sa kabata bang lalaki no nag-attempt man. So that is why Bombo Angel ang ini nga mga area subong terminal naton ginapapatulan no kay ang aton dira gitanaw nga si kumemkita ang aton patrol nga may tawo nga nagaisahanon kag kung wala man lang siya activity like ang gapamunit or nagapungko lang siya at least pala no mapamangkot kag magiyahan na yun sa aton nga mga personnel kay ti amo na no di ta kabalo no basi may mga iban nga mga kabataan pala hindi kasarang gros problema nila mayo na akong mapatulan terme at least bisan paano ma-timingan ma-preempt naton na punggan naton. Ang ma-recall ko Bombo Angel daw mga ara sa Limana no na and mostly ni sa bridge Bombo Angel no daw dira no sa bridge kag sa iba naton nga bridge sa along Iloilo River no for the past siguro mga 3 years
no, ma-recall ko may 5 na incident nga nabda nato no kag na-rescue nato no. May iban nga nakuha gid sa aton nga mga personnel. May posibilidad gid. No? That is why nga ang aton dito recommendation nga dapat aton na gid na siya ipa-undergo sa tawag sini sa ipa-under sa DSWD or CSWDO naton. Because nga makita natin no. So third time na ini. So hindi imposible nga maliwat. So that is why nga kinahanglan gid ni siya nga i-undergo sa counseling no kung ano man ang gina-agyan so ini nga pamatanon nga babaye kay pag-upan ni bata. So yes, that is why nga kinahanglan gid sa intervention no para nga hindi na masulit ang ining sitwasyon. Okay. So, Jack, hindi man ni Sir alarming nga ang mga areas diri sa Iloilo City, around the city, do ginahimo or like ginapanumduman nga areas to attempt abusers sang paglutas sang ila kabuhi nga maayo lang kisa malibutan sang patrol sang PSTMO Sir Jack? Well, hindi na ito nambal nga alarming hindi nga mga area no. Kay ti ang tao nga may intention nga mag-suicide, makita na yung paagi no, sa biin na lugar. But with the recent incident, no, so amo na no, kinahanglan ginatan patulan. And I think siguro ang importante gid nga ang ini nga mga tawo maka-stick dayon no sa intervention para nga wala na sa mga amuni nga mga sunod nga mga incident na matabo. Okay. Sir Jack, sa bayan sang PSTMO, ano di sir ang mga recommendations kag mga bilihok nga pag-obrahon pagid ninyo to continue and to work on sa roving sir sa mga personnel ni Sir Jack? May additional pagid ka mga pag-obrahon nabi? Well, aside sang continuous nga pag-monitor na sa aton yung mga bridges during night time, Bombo Angel, no, tanahon naton ang incident sang mga suicide, suicide, although may mga numero na inaano dadamo dari mga reported nga amo sina Bombo Angel. So I think mag-isara kami ng sa aton nga CDRMO kag sa aton nga CSWDO and DSWD kung ano mga intervention para malabot ining nga mga tawo nga may mga problema no nga hindi na kaya bala no may outlet sila kag may makagtuan sila. But for the meantime, no, dublihon naton ang patrolling, no, ila binigit during sa mga langanin nga oras na may nagatambay sa mga bridges naton so that nga masaway tayo naton kag kung may mga intention man. No? Kasi usually may mga nagapamunit na dira. So mabalaan man na, ma-identify man na naton kung ang tao ga pamunit or nagmuni-muni lang sa isa ka sa babaw sang bridge kag kung may ginapaminsan nga nalom. Okay. So, Jack, mambal taman nga hindi naman kinanglan siguro, sir, butangan pagid bisang railings or other interventions nga mga para hindi dali-dali abi kalumpat or mga bagay nga muna, Sir Jack? Tanawon naton na Bombo Angel, no, kay ang tao abi nga mag-suicide dyan, bisan tangan naton taas na railings, yung takason yapon nila, or may mga iba naman nga area sila nga katuan, no? So, I think siguro sa mundo hindi ko pa mahambal na kailangan dito tangan natin. Yes, no, ang aton city government, ang aton city health office o CDRMO no may ara ina program kung kailangan natin sa outlet kasi intervention. Hindi solusyon ang pag-utas ng kabuhi naton para madula ang problema. So maduga na niya aton problema but itinala naton isik ang guidance sa aton nga mga professionals kag aton city government willing magbulig kung kailangan. Batian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Mr. Jack Kunlo sa nga na interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Sumali kagapon ano? Duwa ka insidente sa pagluksos taytay sa katuyuan nga utason ng kaugalingon orang kabuhi. Ang una sa may Simon Ledesma, Barangay Simon Ledesma sa may Tabuk Suba na ba? Sa aton sining mga kabombo may taytay dra may naglukso dra nga lalaki kay ginapatihan nga nagasufrer adto sa nervous breakdown. Kagang hambalya pagani sa kay Barangay Kagawad to Espinosa, if I remember it right, nga gusto niya magpalangit.
Kag sang hapon-hapon, sa aton sini makabombo bali sa distrito sang Haro kaduwa sa maglukso. Unay ang lukso ang gintupa niya siminto. No? Una likod. Tapos sa buto nagsaka sa gawri pasaka sa liwat, gistorya pa sa nikap, naglukso ani kini kagawad, nalingat-lingat lang to sila pagdugay-dugay lumukso pagid tupa sa do kanal-kanal. Oh. Pagkahapon-hapon na mo naman yung insidente diri sa may Drilon Bridge. Nga minor de edad naglukso sa Taytay. Gintingwaan pakuntani nga mapunggan sang taga public safety but anuhon mo kay pagkakita iyang do may nagapalapit sini nga tawo naglukso tapos di pakbalo maglangoy mayo lang kay may nakasagop ini siya sa aton sini matag palamati. Oh. Ino makabig naton karon iyang daw palaligban but palaligban in the sense kati anong rason ayhan kung nga utason sini nilang ila kabuhi pinagis pagluksos Taytay. According to Mr. Conlo ining babayi kuno ini do bago lang ni bata o basi kon nabughat or depressed or tuman kaburon ang iya sini iyang mental status sa aton sin makabombo. That is why nga amo nang naging resulta naglabot sa punto iyang nakapaminsar sa nga maglukso na lamang sa Taytay. Sa aton sini nga mga kabombo di dapat may bulig na ini sa iya, no? In terms ng psychological help abi dira sa aton sini nga mga kabombo lakip na tong sa distrito sang Haro naglukso man kagapon sini nga adlaw sa aton sini mga kabombo. So isa man ining posible nga maka-deter among pagdubli sang effort nga magaroving ang patrol sang public safety unit diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Yes, dapat doble effort kamo kay wala naman kamo bantayan ang traffic mo. Di ba? Karon ang guwa news na dira do nag time in time out lang kamo nang tinambay kamo dira. Dapat sa ngalan pa lang sa inyo sini nga unit, public safety amo nang dapat nga inyo sini iyang tutukan. Sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Para nga hindi ba kamo may syuwan nga sa laguron lang kamo sa syudad Di ba? 13 minutos na nagaligad sa takna siningalaw na diri sa pagpalayag sa nga bombo anay sa udto. Standby naman. I-check na to ng dugang mga balita. Kaupo naman sa kay Bombo Gladwin Gustilo. Ang Commission on Human Rights nagpahayag diri nga nagakadapat may values formation sa tagsa kapuluyan. Labing importante gid ini agod nga malikawan ang mga pinamilya sini iyang krimen. Sa aton sini makabombo. Kag magluwas sa pinamilya sini nga krimen. Kung manotisyaran nimo mga hindi man gid tanan. Pero kadaman sa mga ulihing tubo ba usos Maria kag Josepo, doy ni nagani kabalo magbisa sa mga katigulangan. Sang una iya ti kabati kay mo bagting nga maglasais. Or kung may masugata kadira sini iyang mga elders abi-abi gid ikaw kag nagabisa. Kung magkanto ka man sa puluyan sa iban sini nga tawo or bisan imo sini nga paryente nagapanagbalay ka gid. Nagapakita ikaw sang pagtahod sa mga tawo. Pero ti ang mga uling tubo subong lain ang ila sini iya nga degree sang pagtahod. For example, mamasyar abi sa balay sing ila sini nga abyan. Tiyang mabatiam lang, yo, what's up tito? What's up tita? Uncle? What's up? Do barkadahay lang sanda, di ba? Check ta ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon man kaupod sa kay Bombo Gladwin Gustilo sa sining values formation nga labing importante sa sulod sa puluyan para malikawan ang pinamilya sini nga krimen inamay kantanan sa natabo sini nga paggalabo patay sa isa ka bana sa iya sining asawa sa distrito sang Mandurriao. Glad sa report, please come in.
Bombo Trump ginakondenar diri sa Commission on Human Rights o kon CHR diri Region 6 ang mga krimen nga lunsay ti magpinamilya o kon ti magparentihanay ang biktima kag suspect diri. Sa interview sang Bombo Radio ka Attorney Johnny Daboco, ang Regional Director sang Commission on Human Rights Region 6, iya diri gimpay nga importante gid ang values formation kag komunikasyon no sa tunga sa mga ginikanan kag mga kabataan. Dugang pa sa natungdan ti pati mga adult sa karon ti nagakinanglan gid siniti bangod may mga tinion nga sila pa nagasugod sang pag-inaway. Lakip na diri sa mga rasones diri ang pagkapigaduhon man nga ugat sa mga pag-inaway, pagkakalulong no sa bisyo kaangay sang illegal nga droga kag makahulubog nga ilimnon. Naibaluan nga sang tinalikdan nga bulan ti madamo sang kaso sa diri no sa syudad kag probinsya man kung sa dingin ti nagapinatsanay diri ang magamay, magutod, magpakaisa kag ang mag-asawa pa sa mga kababaw naton. Lakip na diri ang makalanusbo nga sitwasyon diri no sa asawa sa kamot sang iya nga bana mismo matapos ginhatok-hatok labo diri at itubtob patay no sa distrito sang Mandurriao. Ti ang natabo diri ti amo ni ang biktima nga si Emelyn Lasa, ti samtang ang suspect diri ang iya mismo nga bana nga si Domingo Lasa, lunsay residente no sang barangay Bulilao diri sa distrito sang Mandurriao. Pinakaangkon ini sa mga pilas sa tangkugo, ulo kag utod pa ang tudlo sa kamot sa nasambit nga biktima. Ti nagwa man diri sa mga kababaw naton sa investigasyon man sa Mandurriao Police Station kung sa ti pagpangimon kag problema sa pag-asawahay ang rason kung nga aman gipatay diri sang suspect ang iya kaugalingon nga asawa. Ti diri ginhaylo ni Attorney Daboco ang mga national government agency kag iban pa nga organization nga magabuligid sa pagpabakod sang pamilya. Tidugang pa diri sa natungdan dapat gina-promote ang reparation kag hindi separation diri sa mga kababaw naton. Dugang pa diri ni Attorney Daboco nga gina-promote ang work-life balance kag ginapasiguro gid nga may ara sang access sa counseling kag mga aktibidad no sa baskog pa sang relasyon sa nga pamilya. Ti dapat suno sa iya ang gobyerno kag pila ka mga organization diri magahiwat sang aktibidad nga nagasiguro gid nga ginabalanse ang obra kag pamilya, ang tion man sang family time diri, lakip man ang pagpataas sang hibalo kami ara sang available nga venue no para sa counseling. Yari bala pamatian naton sa mga kababaw naton ang naging payag diri ni Attorney Johnny Daboco, ang Regional Director diri sa Commission on Human Rights sa aton interview. Well, siguro hindi taman ma-spekular kung ano ang mga rasones, no? Kaya possibly may mga hidigot anon or may hindi mayong relasyon sila sa isa kag isa. Dapat siguro hindi unfortunate nga nag-abot gid sa amo na nga malala ang sitwasyon. So ang ini nga mga kaso ginakuan ginaton pangayo ginaton nga ang aton kapulisan magkuan gid maghatag sang gagaigong action. Kag kung may mga ebidensya nga available kung pwede ma-file ang kaso. Ti siguro dira gid o kag i-strengthen naton ang aton nga panimalay siguro importante nga ang communication bala sa isa kag isa. So kung may mga problema or may mga kuandara, may mga hindi pagkaintindihan ay sa temprano pa lang itingwaon nga masolbar para nga hindi na maglala pa. Sa amon nga sa Commission on Human Rights gina-espouse ginaton ginatulod ginaton nga isa kag isa sa aton respetuhon tang mga kinamatarong sang tagsa-tagsa. Sa pamilya naton kung kaisa hindi tama na malikawan may mga gamay nga mga pag-intindihan ay pero ginapangayo ginaton kung pwede masulbar sa matawhay lang nga pamaagi. Kag hindi na pagpabayaan nga magdako pa. Parang hindi na mahalitan pa, hindi lang ang biktima, kundi ang bilog sini nga pamilya, kag of course ang bilog nga
komunidad maapektuhan man kung maglala ang problema. Sa mga kabombo nato, nabatian naton diri si Attorney Johnny Taboco, ang Regional Director sa Commission on Human Rights. Ti dugang pa diri, ti ipabilin gid nga bukas ang communication nga linya sa tagsa-tagsa man, ti hambal no sa mga kabombo naton ang concerns sa bana o kung sa mga kabataan man ti sa kalmado nga mapinalanggaon nga pamaagi no bombo champ. Ti importante man at ang timing kag tono sa paghambal, hindi pagasukmaan ti kung yara bala nga hubog ang bana kag hulaton nga yara ini sa maayo nga sitwasyon ti amo ni paghatag man or pagistorya in a respective way no sa mga kabombo naton. Ti ginakasubo diri sa komisyon ti madamo gid bombo champ nga insidente nga involved gid ang mag-asawa ti miyara man nga magutod ti iban magamay no sa mga kabombo naton ang nagapinatsanay. Ti diri nagapanawagan man si Attorney Taboco sa mga kabombo naton nga sa mga ginikanan kag himata ti importante gid ang mag-reach out ti sa katapo sang pamilya kaga nagabatsyag sang kasubo ti ukon dati matulopang dandiri nga lain na ang pagginawi agud gilayon nga mahatagan sang nagakaigo or mabuligan ang kaupo naton no, sa himata ti kung ma-notice naton nga dumi problema ini ti istoryahon naton kagatagan sang tao ti at least mabuligan ini sa mga kabombo naton ti dapat ara ang respeto sa tagsa-tagsa kaga dugang pasiniti ang pinakaimportante diri ti kinang lanon gid no ang madalom nga relasyon sa Ginoo ti pagpangamuyo adlaw-adlaw kaga subong man ginatawag ti at least miara kita sa nga tion sa aton mga pamilya Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Gladwin Gustilo para sa number 1 a most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Gladwin Gustilo sa imo sini iya nga follow-up report. Masakit gid ya pinsaron kag daw kasubong iya nga mabudlay bisan sa imahinasyon mo lang gani mo nga nagaluntad sini ang pagpinatsanay abi sa tunga sang magkadugo, magkapamilya or magpamilya. Pero may mga punto kung kaisa kag may mga sitwasyon, sirkumstansya nga hindi man iya mapaiway. Pero kung mabakod ang values formation as ginplastar ni Attorney Johnny Taboco, dako posibilidad hindi pa maglabot sa mo sina iyang sitwasyon. Kag kung may mga problema sa sulod sang panimalay, dapat nga gilayon ini nga hatagan sang solusyon, maistoryahan para hindi na iya nga magdako kag magalabot sa punto nga daw kasubong nga magdinumtanay nga daw hindi kamo iya magkadugo kag wala kamo sang labot sa isa kang isa. Importante gini na ang band sang pamilya. 24 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kang impormasyon sa bumbuanay sa udto istorya naman naton diri. Ang Department of Agriculture Regional Office 6 ginpabugal ang produksyon sang gata sa Western Visayas, pero hindi iya supisyente nga maka supply ini sa bugos nga pungsod. Lakip na sila diri Guimaras. Ang probinsya sa Guimaras may pinakataas kuno nga inflation rate nga na-record sa Western Visayas. Inikiban pa nga mga balita bantayan sa paray nga pagpangalagad sa bumuanay sa udto pagkatapos sa pinaka-importante nga mga panumdo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for February 11 to 17, 2024. Sa Pebrero 14, Miyerkules, Valentine's Day. Spend your evening sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner
Ang Crayons Band ang magalingaw sa inyo with their great selection of songs sa Concert at the Plaza. Valentine's Day it is on, kicking off at 6:30 p.m. Sa tiyon sa musical show, 20 ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, Valentine's mugs and more ay igaparafol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. The Retro Band is set to showcase their musical talent sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi sa February 17, Saturday. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, Valentine's mugs and more ay igaparafol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Pebrero 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, magasugod alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang mga conflicting countries ang makakita sang fair solutions sa ila differences agud ang peace and harmony would soon be restored. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawa. Philippines Standard Time 31 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa, balik diri karon sa pagpangalagad sang Bombo Ray sa udto
Sa gyapon ko mo Bombot Shama Blanco Hovera. Ang Department of Agriculture Region 6 ginpabugal ang produksyon sang gatas sa Western Visayas pero hindi sila makalabot sa 100% nga makasupply sa bugo sini nga pungsod. Sa aton sini nga mga taga Paramati but silingon di pa tungkad ang supisyente nga supply sa pangkabugusan sa bilog nga pungsod ng Pilipinas. Check tabla si Bombo Marisol Labinya sa iya sini nga follow-up report. Sol, sa report please come in. Bombocham do kalayo pa nga matungkad sang Western Visayas ang 100% nga mangin bastante ang produksyon sang gatas sa rehiyon sa pihak sang pagpabugal kag pagdayaw man sang Department of Agriculture sa pagdako sang produksyon sang gatas diri sa Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Dennis Arpia, ang Regional Director sang Department of Agriculture diri sa Western Visayas, ginakalipay gid sini nga nagabaskog kuno nga nagabaskog ang dairy industry diri sa rehiyon. Apang madamo kuno sa gihapon sa mga ginatudlo sini nga pagpanghangkat para malambot ang ining target nga 100% nga mangin supresyente ang produksyon sang gatas sa rehiyon. Ilabi na kay sa ila nakaptan subong nga datos Bombocham, yara lang sa 1% ang production iya sang dairy products diri sa may Western Visayas. So nakita niya nga may 99% pa nga dapat isiliin. Pero imagine sa present niya nga datos dire nga ang Western Visayas ang nagapangatlo sa bilog nga Pilipinas na may pinakamadamo nga produksyon sang gatas. Ining produksyon gali sang gatas diri sa Western Visayas ginkumpara man o kung ginpahalintulad bala ni Dr. Arpia sa mga produksyon sang Bombay nga yara lang sa 1 to 3%, bisan masiling pa nga daw matunog man ang mga produkto nga kaangay sining Bombay. Dugang pa ni Dr. Arpia nga imposible gid nga malambot o kung matungkad ining 100% bangod sa pilaman ka mga sirkumstansya kaangay sang una mainit nga temperatura diri sa pungsod Pilipinas. Sa pihak nga may mga pilaman diri ka mga pungsod nga ginpresent niya nga mainit kaangay sining Israel, diri sa bahin sang India kag Pakistan nga masiling naton mga producer sang mga gatas. Pero diri kuno abi sa pungsod Pilipinas ginhambal niya nga mas lain ang klase sang humid o kumbaga mas mataas ang humid nga gina exert bala sang sining kainiton man. Kag ini nga humid ang naga-apekto gid sa mga sapat nga naga-produce ang gatas, ilabi na ining naga-topmost gid nga producer sang gatas diri sa pungsod o sa Western Visayas man, ining Baka, Carabao kag Kanding. At the same time naga-apekto man ini sa lifespan sang mga gatas nga gina-produce nila. Dugang pa o suno sa natungdan nga dapat kuno magkadto ining inibala sa mga nagabakal sang gatas nga 98% nga ang iya milk acceptance mapuslan gid kag mabayran. Dugang pa ni Dr. Arpia nga ang pagproduce iya sang gatas ang nagakinahanglan man sang maid-id nga siyensya, ilabi na kay ang target nila nga gatas nga maproduce sa 2028 amo ining 80 million liters. So pero aminado man diri si Dr. Arpia nga hindi ini nila malambot kon natural lang kag wala bala sang hard work, ilabi na ang presensya sang siyensya apang positibo man nga malambot ini bangod madamo ang especially sa target nga 80 million liters sa 2028. Kay amo na madamo naman sang ginaobra sila nga mga lihok abi para makapatindog sang pila ka mga establishments, ilabi na ining mga feeder plants nga makabulig sa pagpadamo sang production sang gatas sa bahin sang Aklan, Antique, sa Capiz, ilabi na diri sa may Iloilo, ngati aside sa Pabia, nagpatindog diri sila sang feeder plants sang gapon lang adlaw, ginbuksan ining feeder plants diri sa Banwa sang New Lucena nga may fund gani nga 40 million pesos. And at the same time, ginabuligan man sang National Dairy Authority kag Department of Agriculture ining mga banwa sang Guimaras kag Negros Occidental para makaproduce iya sang quality nga gatas and at the same time quantity man. Ginadayaw ni Dr. Arpia ining kabakas man sang National Dairy Authority nakitaan niya gid nga positibo ang direksyon sa rehiyon sa produksyon iya sang gatas. Pero suno sa iya nga dapat man kuno hatagan sang empasiya iya ang pagtatap sa mangunguma kay maliban sa masiling niya nga mga challenging diri sa part sang pagpataas o kung pagpadako sang produksyon sa gatas ining mga technical kag marketing problems nila, dapat gid kuno hatagan man sang igtalupangod ang ining mga mangunguma
nga bisan ano pa kuno kataas ang masiling nga demand kag produksyon kung wala bala nagakakita or nakitaan ining mga farmers nga wala bala ginhatagan sang limelight, dapat kuno hatagan gid mo kay do kaangay lang nga wala ini sila naga-exister sa industriya. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Dr. Dennis Arpia. It's wonderful to know na malakas ang ating dairy industry dito sa Region 6. Katulad po ng nabanggit kanina, sa amin po kasama sa bahagi ng buhay namin ang gatas sa Region 4A. So, medyo marami po tayong challenges ngayon, pero sa mga ganitong pagkakataon, kami po sa DA, ang aming orientation ay ito ay opportunity. So, yun pong 1% na paulit-ulit nating naririnig, sa amin po yun ay inspirasyon. Hindi lang naman po sa dairy tayo 1%. No? Yun pong bawang natin na sikat. So, 1 to 3% lang din po yan. Ang kalaban po kasi natin doon ay klima, science. Ano, kaya, however we try, medyo malayo pong abutin yung 100% sufficiency. Pero, doon sa pinakita sa atin, ng pinakamataas na opisyal ng dairy, ang ating FDA administrator, nakikita nyo yung direksyon. No? So, and it's good na meron tayong pagsusuri, nasa na tayo. We cannot improve something that we're not measuring. So, nakita natin, meron tayong pag-uugisahan. Eh? It's good to note na lahat yan pasulong. Kami lang po gusto ko laging ipaalala sa lahat ng mga stakeholder, while everybody has been bragging about value chain and lahat ng mga process na pwede nating ma-engage, dapat ang basic steps sa amin sa DA, sa ating lahat, may sigurado na yung farmers ay taken care of. Meaning, gaano man kalaki yung ma-produce nating demand, halimbawang challenging pa, dahil may mga hinaharap pa tayong mga technical and marketing problems, dapat yung farmer ay nananatiling kumikita. Otherwise, wala na tayong pinag-uusapang industriya. Nabatian ang kabahin sang pahayag Bombotsam ni Dr. Dennis Arpia, ang Regional Director sa Department of Agriculture diri sa may Western Visayas. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Marisol Biñas sa tanan-tanan siniiyang bagay sa bahin karon sang Department of Agriculture. No, kung hindi paghatagan sa nagakigo siniiyang importansya or ayuda abisang gobyerno, why gid man sa pasakantuan sina dre? No? Sa aton sining mga kabombo, kung isalig lang naton iya sa mga mangunguma. Ara sa ila ang kinadman, pero ang wala sa ila amo ang sabahin sang financial aspect sang produksyon. No? Sa aton sining mga kabombo. Kay kung isaligta sa aton sining mga mangunguma, ang farm inputs, why kita iya sang ang gobyerno abi, why isang handira sa pagbulig sa ila, mamuti lang grumata kag masalig na lang kita sa importasyon sa aton sin mga kabumbo. Hilabi pa karon sa kamahalon sa mga farm inputs. Pilang daan subong ang sako sang abono. Ang for transportation pa nila, ang fuel pa nga ginagamit sa patigayon abisang mga hilikoton dira. Sa imaswed sa iban siniyang sahi isang pagpanguma. Kung may ara man iya sang cattle racing nga industriya sa pagpanguma, tikinanglan man sang bulig sang aton siniyang gobyerno. Kay kung itugyan mo lang initanan sa mga mangunguma sa aton sinimatag palamati, hindi man sila makasarang iya nga binakal dira sang dugang sini nga mga farm inputs, no, for cattle racing sa aton sini nga mga tagpalamati. Kinahanglan gid ya sang bulig nagikan sa gobyerno. Pero bugadon lamang kita nga sa bahin sang Western Visayas, dako iya ang porsyento nga ginaisip kung dairy products or dairy production ang pag-aistoryahan sa aton sini karon nga mga kabombo. Kabay pang mahatagan pagid sang dugang sini iyang igtulupangod
sang Department of Agriculture ining mga cattle raisers naton mabuligan pagid sini nila, no? Say maswid sa iban pagid sini iya nga industriya sang pagpanguma nga mabuligan kag matutukan sang aton sini nga gobyerno. Amo ning ginahulat-ulatay kay ang ginasaligan ta siyempre way sang liwan ang aton sini nga Department of Agriculture Secretary. Kag no less than the President amo aton sini nga Department of Agriculture Secretary. Sa aton sini nga mga kabombo, pero as per information no may gintugyanan na ini siya nga mangin Department of Agriculture Secretary, pero sa malawig nga tion nga nagpanawagan ang pumuluyong Pilipinhon sa gyapon way ginbuyan sa aton sini nga presidente kung wala siya makakita sang tawo nga iya sini nga sa laligan sa aton sini karon nga mga kabombo. Ining si Chu Laurel Jr. amuning aton sini nga Department of Agriculture Secretary karon diri ni sa kumbaga pa ang rinda nga ginauyatan sadto ni President Bongbong Marcos sa malawig nga tion kay nagapangita siya sang masaligan niya gid nga magpamuno sa Department of Agriculture sa aton sini karon iya nga mga kabombote kabay pa nga sa iya sini nga tiyempo sa aton sini matag palamati ni Secretary Laurel matagan sing tulupangod ang tanan sini iya nga bahin sang agrikultura o kon pagpanguma. 42 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Diri man sa pagpalayag sang Bombo Waray so to check naton this time balita. Kaupo naman sa kay Bombo Lindsay Bade. Ini may kantanan diri karon mga kabombo sa na record nga may pinakataas ng inflation rate sa Western Visayas amo iyang probinsya sang Guimaras. Ano ihan ang rason kung nga ang probinsya iya sang Guimaras sa may pinakataas ng inflation rate hibaloon naton ina sa aton sinikron iya nga paray nga pagpangalagad kaupod man sa report ni Bombo Lindsay Bade. Lakip na sinadri follow-up report man ni Bombo Jomar Villa. Kaya Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 nagpanawagan sa mga himata sang mga nagapang-inaron 100-year-old or by next year or by the next 2 years ma 100-year-old ang inyo sinimay mata dira dapat i-comply nyo ng mga requisitos agod nga makabaton sang 100,000 cash incentives ang inyo sini nga mga katigulangan. Check tanay si Bombo Lindsay Bade anon tabo nga ang Guimaras mo'y pinakataas nga inflation rate nga na-record sa Western Visayas. Lynn, sa report na please come in. Nagapanguna Bombo Cham sa major contributor sa mataas na inflation rate sa nga probinsya sa Guimaras ang mahal nga presyo sa makahulubog nga ilimnon. Sa anom ka probinsya sa Western Visayas, ang Guimaras amo ang naka-record sang pinakamataas nga inflation rate sa 4.6% sang January 2024. Samtang Iloilo naman amuya ang may pinakamanubo nga inflation rate sa 1.2% lang lamang. Sa pagpakigangot naton kay Ma'am Nelida Amular, ang Regional Director sa Philippine Statistics Authority, Region 6. Iyagin pahayag nga sa Guimaras, ang alcohol beverages and tobacco ang mayara sa 14.9% nga among pinakamataas sa bilog nga rehiyon. Sila ni ang may pinakamataas Bombo Cham nga inflation rate when it comes sa alcohol beverages kag tobacco. Sunod dali kay Amular, base man sa Philippine Statistics Authority Guimaras sa iya man nga pangusisa, mahal gid man ang presyohanay sa makahulubog nga ilimnon sa nasambit probinsya. Bangod nga siyempre kinahanglan pa ya magtabok diri sa Iloilo ang mga manugbaligya tuya abi Bombo Cham agud nga mangumpra, so kinahanglan masakay pa sila abi sa kung kaisa masakay pa sila sa jeep pakadto sa may Pantalan, pag panaog sa Pantalan sakay naman sila sa fiber boat patabok diri sa may Iloilo, kag sakay naman sila another naman nga transportation padulong sa kundiin man sila mabakal or mangumpra sang ilang nga balaklon kag balik na naman Bombo Cham dito sa may probinsya sa Guimaras. So syempre kinahanglan patungan ang baligya nila para nga makaginansya man sila. So kasunod diri sa alcohol beverages and tobacco amo ang restaurant
restaurant and accommodation services nga may 10% ka inflation rate. Kaya syempre balaan man naton may mga restaurants man dira may mga resorts, accommodation services dira sa bahing nga probinsya sa Guimaras nga ti isa man sa ginakaduan sa mga dumuluong or turista dira sa may probinsya sa Guimaras man nami man nga mga beach resorts, mga mountain resorts sa nasambit nga probinsya. So bangod nga ti syempre kinahanglan man nila nga baklon ang mga kinahanglanon patabok diri sa Iloilo. So dra man ang factor ko nga tinagataas nga nagadasig ang inflation rate sa restaurant and accommodation services. Ginasundan ina siya sa health services nga may 9.1% iniba mga consultation, ang ila dira nga mga bulong, ang ila dira abing nga serbisyo sa ospital. So taas man ina sa 9.1% kag ang food and non-alcoholic beverages nga mayara sang 6.0%. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Director Nelida Amular sa Philippine Statistics Authority Region 6. Sa mga probinsya sa Western Visayas, ang Guimaras amo ang may pinakamataas na inflation rate sa Enero 2024 nga 4.6%. Ang probinsya sa Iloilo naman ang may pinakamanubo nga inflation rate nga 1.2% sa Enero 2024. Kung ikumparar sa ilang mga inflation rates sa December 2023, tanan nga mga probinsya sa Region 6 ang nag-record sang mas manubo nga inflation rate sa Enero 2024. Aklan 3.0% halin sa 3.9%, Antique 3.6% halin sa 4.5%, Guimaras 4.6 halin sa 5.5%, Iloilo halin sa 2.7%, pag Negros Occidental 2.2% halin sa 3.5%. Ang duwa ka highly urbanized cities o kun HUCs nga Iloilo City kag Bacolod City ang pareho man nga naka-record sang mas manubo nga inflation rate sang Enero 2024 kumparar sa December 2023. Ang Iloilo City may inflation rate nga negative 1.1%. Sa Enero halin sa negative 0.7% sa December of 2023. Ang Bacolod City may inflation rate nga 2.5% halin sa 4.0% sa atong December 2020. So, commodity groups contributing inflation of Guimaras next to food and non-alcoholic beverages 6.0 is alcoholic beverages and tobacco with inflation rate of 14.9. Mataas ang ila na presyo, highest among the provinces. Kabilisang spirits and liquors. Mahal to ang whiskey. Istorya ako ni ang focal and the provincial head. Mahal ang ila kay bikas diri sila kapangumpra sa Iloilo, may freight package siya. Add-on sa dala dito nga ginakarga sa true bangka. So isama na siya ang add-on sang freight. And as based sa the collection of prices and data, taas ang ilang subgroup nga 22.3% inflation rate. So restaurants and accommodation services, 10.0% ang inflation nila. Second highest sa region. So amo na siya ang nagbuto nga ang nagtaas ang inflation. Ang health nila is 9.1%. Of course, general lang ito pag-present natin, but if you see the details of Guimaras, health is 9.1% inflation rate. So inpatient, curative, and rehabilitative service subgroup including consultation services with 21.8% inflation. So highest in the province nga mas mahal to ang sa health services taas ang ilang inflation. That's why amo na ang nagbuto nga nataas ang inflation sa Guimaras compared to other provinces in regions.
Nabatian Bombo Cham si Director ni Lida Amular sa Philippine Statistics Authority Region 6. Pero kung pangkabukusan gidya sa Western Visayas, may ara kita yang 2.0% na inflation rate. So mas manubo naman ini kung Western Visayas ang computation. Mas manubo naman ini sa na-record naton last December 2023 na may ano man kita or last January 2023 Bombo Cham, same period na nagilabot kita ya sa 10.3% nga inflation rate. So ang ining pagnubo sa inflation rate diri sa aton sa may Western Visayas, hindi ni siya buot sa lingon nga nagnubo man ang presyo sa mga balaklon, kundi nga ang presyo padayon nagasaka pero sa mahinay lang gid nga pamaagi Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitan Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo, Lindsay Bade sa imo siniiyang follow-up report. This time, hanggang gawon ta, check ta ulihing report kau po naman sa kay Bombo Jomar Villa. Ang Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 nagpanawagan sa mga himata sang mga mayara sang senior citizen nga lapit na lang 100 o kung manug 100 year old para nga makuha nila ang ilang sining 100,000 pesos nga cash incentives sa bahin karon iya sang DSWD. May programa nga ton sini nga gobyerno sang kasubong sini iya nga incentive mo sa mga elderly nga makalabot pa iya sa 100 year old. Sa aton sini nga mga kabumbo pipila na malang ini sila adri iya sa bahin karon sa Rion 6, pero isa sa mga living proof kumbaga si former senator and now presidential legal advisor Juan Ponce Enrile. Check na bala si Mombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Nagpanawagan ang Department of Social Welfare and Development Region 6 sa mga kabataan sa ila sining mga senior citizen nga mga ginikanan nga iproseso nga daan sa nga temprano ang ining mga requirements agod nga ti makaabil sa cash gift kun incentives ang ining mga senior citizen nga makalabot sa 100 years old ang makabaton sa 100,000 pesos. Bombo Cham, no kay Lisa Camacho ang section head community-based services section sa DSWD Region 6. Lagip dire sa panawagan niya nga ti ipang-secure nga daan ang mga requirements ang ilang sila nga mga ginikanan ilabi na gid nga tinagaylapit nga makalapot ini sila sa 100 years old o kung makabig naton karon nga mga centenarian. Kay ti dire sa Region 6 barantati damo-damo maning mga senior naton nga iba nagalapit na sa pagsaulog nila sa 100 years old. So sa mga kabataan ano bala ang dapat tandaan nga ti i-secure nila nga mga dokumento. So ginpahat dire una dapat maka-provide sang ID. Ini government ID dire nga may mga data abi sang ila sining mga senior citizen nga ginikanan. Ang importante dire Bombo Cham ang date of birth mo nga ti amo nang basihan kun balati naglabot na gid man ikaw sa may 100 years old. Ang ikaduwa, birth certificate sang ilabi sining nga ginikanan kun ara pa kay ti usually daan amo ning mga problema mga birth certificate sa mga ginikanan nga ti dugay na way malaman sa pakan ang iba nagkala donut na nakaon na siguro kanay. So magluwas sina kun way abi sang birth certificate ang ginikanan. Ang alternative diri sa natungdan amo ang birth certificate sang immediate family for example mga bataan sini abi kaysa birth certificate sang iya sini nga kabataan butanta si kamakamugulangan abi diri Bombo Cham. So makita dira ang edad sang nanay kung saan niya ginbata ang iya sini nga anak abi nga kamagulangan. So ginabasihan ina agod nga ti matrace up kung balati na 100 years old na ang ila siniya nga iloy. Magluwas sina ang iban pagid nga requirements diri ang marriage contract o kung baptismal abi sang senior citizen. So ining ginpang mention naton
pili lang sila diri, no, sa aton sa mga kabumbo, at least balang legit ang ining mga dokumento nga i-present karon sa DSWD nga ti amo nang basihan. So after sina, no, kung ma-comply na nila, ma-plastar ining mga requirements, so himuon sini sang ila sini nga bataan o kung immediate family makadto sa ila sini karon yang municipal social workers welfare and development office, no, kung MSWDO ngati ma-allocate na sa tagsa kamakbanuhanan ngati ang MSWDO amo pagidang ma-endorse diri sa Region 6 agod ngati mag-validate, no, sining mga information nga gintang forward abi hasta ti kon maaprobahan kon ma-validate dira ngati ang mga dokumento legit dira karon ngati nagapamatuod nga nag 100 years old agid man, so that's the time ngati makahatag, no, personal ang DSWD sa senior citizen nga nag 100 years old ngati makabaton man sang 100,000 pesos diri karon Bumbotsam. Ari bla pabati no si Ma'am Alisa B. Camacho sang ma-interview diri sang Bumbo Radio. Una, no, ang tinutuyog is to para hatagan honor ang aton nga mga nag-reach 100-year-old yung mga pumuluyok sang aton diri nga pungsod Pilipinas man and even abroad at sa Pilipinas. So ano pala ang mga requirements nga ita-comply naton kung maglabot na 100-year-old ang aton nga katigulangan? So pangayuan ta sila sa mga primary nga mga dokumento nga pag may prueba nga sila gidman 100-year-old. So ang mga primary nga documents sa ginalantaw naton kag ginapangitaan ang ila automatic nga OSCA ID, no? So isa na siya nga ginapangitaan naton, and then pwede pagit Any valid ID, ma'am? Any valid ID, any government ID nga makita naton ma-indicate ang iyang birthday. So kung may postal ID, PhilHealth, SSS, GSIS, PRC, mas manami because that is part of the government ID. Ang iban mga live birth nila siguro dunot na naguba na, no? So may mga iban sa live birth nila, no? Makita natin yung iban wala pa live birth pero may arak kita na sa mga proof man nga pwede mapangitaan sa secondary nga documents nga mapakita naton nga sila is 100-year-old. Like for example, ang birth certificate ng ila bata, so makita man na dira mo kung pilang edad sa pag-anak sa bata. So pangitaan agi para ma-trace up na siya. Yes sir, marriage contract ng atong centenarian, no? Proof man na siya, or kung may baptismal nga makita pa, pwede man na siya. Okay. So anong obrahon, ma'am? For example, ako bing bata, ako ma-process, anong obrahon makadto ko sa MSWDO? Bumbo Jumar, ang aton lang information para hindi sila mabudlayan, especially kung halin pa sa kabukiran, ilang pinakamalapit nga MSWDO office na mo ang ila pakakadtuan para mapakita ang mga requirements. Gusto hindi man sila mahukul sa ila time at para ma-assess kag ina siya nga mga documents iga-endorsar sang LSWDO sa aton diri sa regional office. Ano kalawig na ma'am ang proseso, abi? Pila ka adlaw? Ang proseso kung may alam kita ginatawag nga once ma-submit, may alam kita ginatawag nga verification kag validation sa authenticity ng mga documents, and we will inform, no, sang centenarian if qualified siya, and even din nga sita ang LGU sa gin-submit sa stat. Joms? Lisa Camacho sa Department of Social Welfare and Development Region 6 Bumbotsam. Matandaan sa ato sa mga kabumbo under sa Senate Bill dere Bumbotsam na tanan nga mga Filipino citizen, no, nga under sa amo sina nga layi. Ha? Under sa amo sina nga layi.
region that Bumbutsam. No, kung makaedad ka na 80, makabaton ka 10,000. Kung makaedad ka 90, amo ni ang 20,000 kag 100, amo ni ang 100,000 pesos. Ang imo siri ang mabaton cash, no, ali sa bay budget ya sang DSWD. By the way, si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile nakabaton ng gali 100,000 pesos Bumbutsam. Aha. Kay edad na ni siya 100 mo sa tong February 14. Tisunod kay Bablisa Camacho, why man niya nagabari kung balati may nagasupport sa imuda, no? Ang importante dira kati makakumpla ikaw sa mga requirements diri. O kung requirements nga gida pangayo, no, sa DSWD. Agod nga ti makabil ikaw sa gasining nasambit karon niya nga cash gift. Bumbutsam? Okay. Senate, ang ginanamin mo to nga sa 80-year-old pasaka. Tsakto na Senate Bill, no? Senate Bill number 824. Senate Bill 824, expanding the coverage of centenarians sa Act 2016, amending for the purpose Section 2, no? Kung sa diin, tiyan mo ni, 10% of which around 790,000, gina-estimate nga naga-edad 80 tubtub 90. Tingin duso ini ni Senator Win Gatchalian kay ti niya ilisipo na malang na ang makalabot sa isa ka gatos ka tuig. Ti why not abi nga samtang yara siya sa edad nga 80 anyos, no? A cash gift sa nga 10,000 ang iya sini nga baton, another 10,000 sa paglabot niya 90 kag ti ang cash gift na nga anabilin for 100,000 amo ning ihatag sa iya Joms. Amo na, no, ang Mayo, no, Mayo ning balita man ganit at least ka ma-comply bala sa mga kabataan kiti mga senior din hindi man ikulag iba siguro kung makalabot 100 years old mga bedridden na ni Bumbutsam. Ang mga senior na to hindi ko by 100,000 siguro ti pa makana na kagatas no sa lulo ko to ya sa una yang siya na yang edad ya Bumbujo Maria ga pamisak pa kahoy. Ako ganit sa kunaya lula ang edad niya 99 ga guyod pa kapaklang niyog. Tipir di sa lulo ko kay siya na to yako mo tani mo ginimo mo mga 101. Tikay mo na kamaturan. Ang dami man kay may ba naghambal madri Bumbutsam po why not nga tisang makatungtong abi sila senior citizen ihatag na ning 100,000 para tis magamit nila bakal kagatas para maklabot sila sin ang ilas ning edad. Base po to Pungsod Pilipinas Joms. Amo na galing mas makalabot ko 80 pero subong mga 80 do malabo na siguro ibanda ang labanan damo na mga balatian mo. Ang importante Bumbujo Mar nga healthy living lang kay kung healthy living ka malawi ginang pang-idaron mo. Base sa pahayag diri sa DSWD based sa ilang SEDEG assessment mas madamo kuno ang mga babaye nga senior citizen nga nagalabot sa 100 kumpara sa lalaki Bumbutsam. Aba? Diri sa may Region 6. Aba? Ina sunod kay Bablisa Camacho. Pero bala mo ang rason Bumbujo Mar kung nga mas damong babae nga nagalabot sang shin ikumparar mo sa mga lalaki. Yama ko no. Ang balsang kilala ko tiyan nun mabi kay ang tanan nga problema gina-absorb lang sang laki mo. Hindi man sa mo na. Anyway, thank you kita Bumbujo Mar sa mga himata dira sang mga elderly nga manog 100 years old. Tingabay pa nga prosesohon nyo ini para nga ti iadi pa ining isa kagatos kalibo para iyang ibulig sa kung ano man ang kinanglanon sa mga elderly naton nga nagapang idaron 100-year-old ukon ining mga gintawag nga centenarian. Salamat kay Jobs. Iban sa Bumbutsam basta natudugang sa iban public affairs program sa Bobo Radio Iloilo. It is si Bumbujo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kita Bumbujo Marvilla. Kung gusto mo makalabot isa kagatos ka anyos, dapat siguro ngayo kita sang tips and advice
sa kay former Senator Juan Ponce Enrile. Kung paano siya nga musina, no, sa aton sinima kabombo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Go po naman sa kay Tita Reginis. Bombot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Standby na sa kapon lamang program. Go po sa kay Tita Regine. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for February 11 to 17, 2024. Sa Pebrero 14, Miyerkules, Valentine's Day. Spend your evenings sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner. Ang Crayons Band ang magalingaw sa inyo with their great selection of songs sa Concert at the Plaza. Valentine's Day edition kicking off at 6:30 p.m. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's mugs and more ay igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. The Retro Band is set to showcase their musical talent sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi sa February 17, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's mugs and more ay igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga mga conflicting countries ang makakita sang fair solutions sa ila differences agud ang peace and harmony would soon be restored. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo tanan. Mga kabombo, happy weekend! Beautiful Saturday! This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. We're done with our Valentine's Special, Digitally Yours, Love in the Digital Age, ay Bombo Radio Valentine's Special sa kahapon lamang program. We're done with the reading sa mga entries nga pasok for this week, but we're not done yet. Sa pagbasa sa mga istorya nga para magkuntani sa sininga promo but wala nakahingagaw or maybe
wala siya nagsanto sa ato nga ginapangita nga konsepto. So these are the stories nga ato naman nga tutukan next week. Because as I have promised, pang-ubuson ko kidbasa ang mga sulat nga inyo agin pangpadala diri sa akon. And sa sani nga hapon, because we have announced our winner last week pa, si Joyce ng Legones. So added siya today para nga aton nga basahon. Hindi naman siya pwede nga mabasa, no? Siguro ang smile niya, ang mukha niya, pwede ito mabasa. Ang istorya yan, nabasa ta na. Para aton nga istoryahon, para aton nga interviewhon. So sini nga hapon, and wait lang gid bala, sa ato naman nga lucky winner, sa ato nga promo Digitally Yours, si Petit. Petit, kapila na gid ako nga mag-email sa imo, but I was wondering nga wala ka naga-reply. I hope hindi mo kami pag-ghosting tomorrow. So good morning Philippines. Kagabay nga makakanto ka diri sa station 9:30 sa aga. Because ang pag-interview sa imo is through the Good Morning Philippines nga program. So I just hope nga nabatian mo gid kung wala ka pa ka-open sa imo dira nga inbox sa imong messenger or sa email mo. I hope nga nagpamati ikaw subong ginapahibalo ko ikaw ang aton nga winner. Okay na, ay salamat. Salamat kay nag-reply ka nagali na ngayo ko bulig sa aton nga secretary sa kay Del dito sa Dalom. Kag siya na ang last nga nag-contact sa imo and ginahatagan niya ako diri sa thumbs up nga signal, meaning go ka na, diri buwas. So sige, paaboton ikaw namon, kag congratulations sa liwat sa imo, Petit, sa imo nga winning story. Diri sa ato nga, bago lang ginagtakop nga promo, Digitally Yours, Love in the Digital Age, a Bombo Radio Valentine Special sa kahapon lamang program. And this is the time also, mga kabombo, nga magpadala naman kamuliwat sa inyong mga kasaysayan, sa mga nagasigisigi na padala sa ilang mga istorya, kag sa mga wala pa, especially nakapadala sa ilang mga istorya. Please feel free to send your stories. Paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So let's start the ball rolling. Ari ng aton nga pang-umpisa nga kalingawan para sa inyo tanan. Beautiful song from Adrian Vicencio from the Bombo Music Festival. Kiss Broken Hearts Goodbye. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. But times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, who never made you stay. Loving too much
hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Kiss broken hearts goodbye. No need nga maglinger sa pain. Let's move forward. All right. Today we are welcoming there is a studio ang aton nga winner si Joy sang Leganes. Good afternoon gid sa imo, Joy. Good afternoon, Tita Regine. Salamat gid nga nakalabot ka gid diri sa studio sang Bombo Radio. Salamat man sa istoryang imo nga gin share diri sa amon. Throwback no nga story ang ilangan nangin kabuhi isang gagmay pa sila. Pila gani kamo to ka mag-ulutod kag ikaw? 11 kami mag-ululutod. Ba kulang na lang isa na ka barangay no. Ano ang trabaho sa mga ginikanan mo sadto? Sadto mamumugon si mama ko, si papa ko. May remedyo general, nagaubra siya sa isa ka arosera nga nagapamulad sang paray. I see. Istoryahe kami be sa inyong pangabuhi sadto sang gagmay pa kamo. Sang time nga atong gagmay pa kami, pigado gid ang amon nga pangabuhi sadto. Haluson kami makakaon sang kanon o either bugas na ang ginahimo namon nga tinig ang binlod nga bugas. Basta makakaon na kami sang 3 ka beses sa isa ka adlaw. Pero kung kisaad 2 na lang ka beses sa isa ka adlaw kami makakaon ha. Kay kumop pigado gid kami ta sang amo nga time. Paano nyo ginalimpyuhan ang binlod? Ginataphan namo, ginapahanginan kag ginataphan kag Tapos? para ang dulo dalag ko amo amon ginatigang. Tapos ang hindi dalag ko ang mga Ang gagmay. gamay nga kuan nga binlod amo nang ginabaligya namon sa merkado sa Haro. Ginabaligya nyo pagali. Oo. Oo, Tita Regine, para makayabay inog bakal pa kami sang sudan namon bisan binlod lang amon ginakaon, bastante na kami, okay na kami, basta maka-eskwela lang kami sang kuan sang kuan dalayon. Di kumusta sang 3 na kamo ang nag-eskwela sadto? Sang time niya to nga 3 na lang kami ga-eskwela, baw pigado gid ang amon pagpangabuhi, bisan piso na lang amon balod, okay lang. Basta may inog bakal kami sang butong-butong nga inog sudan sa amon nga kapog ay bin bahaw nga tinigang nga binlod. I see. What struck me was the fact that nga gin-share mo sa amon, may 4 kagid ka mga utod nga PWDs. Ano ning ila nga challenge kag ano ang cause ni? O Tita Regine, may 4 to ka utod nga PWD. Sang gagmay pasanda, pigado gid ang amon nga pag kuan sa ila, sang dalag ko na sanda, samtang nagakaon na sila, ginatagaan na namon sang kanon nga binlod sa pinggan, samtang kami nagakaon nga awak nga mag-ululutod. Si mama ko nagatulok sa amon nga nagahibi, nga halos
Do hindi siya makakuan nga magtulok sa amon. Daw mga baboy lang kami kuno sa panulok ya. Do hindi siya makakuan kung anong himuon niya. Basta makakaon na kami sa piyasang 3 ka bisi sa isa kadlaw. Kag ang amon nga isudan, amon ang kape nga tinimpla, kag kalamay nga puti. Basta makakaon na kami sa 3 ka bisi sa isa kadlaw, okay na sa amon. So, amo na inyo nga sudan? Oo, Tita Regine. Amon ginasudan sa matagadlaw nga adlaw nga tanan hasta maka-eskwela kami sa nga 3. Balikan ang 4 mo ka mga utod. Anong diferensya nila? Kag ano ni ang rason nga amo nang natabo sa ila? Halin sang gamay sanda, gamay pa, pero nagkuan na sila, nagmasakit na sila sang polio meningitis. Kay kumo wala pa to sang immunization nga ginatawag. Sa kay ang sa amon nga dugo, sa side sang amon nga ginikanan, sa side at tatay ko may panoblion kumbaga sang kuan nga polio meningitis sa dugo ya, may kuan siya ba? May sakit sa nga kuan kung once ka makabata sa sagtat bali puro lalaki nagagawa gid ang iya nga pag PWD. Pero posto be ang iba namon nga utod nga lalaki sang ulihiging pa injection ni mama ko para hindi siya mag-ilog sa ila nga PWD kumbaga polio meningitis. So, ang initanan nga mga utod mo ni mga lalaki? Puro lalaki, Tita Regine. So, wala iya ginaigo ang mga babae? Mga lalaki lang? Wala kami ginaigo ng mga babae, pero sa lalaki, tama saya kakwan. Dira sa nagaigo sang polio, kay daw mahina ang ila nga resistensya. Aha. Natagaan man ni sila sang medical attention? Sang una, way sila matagaan sang medical, pero sang gagmay pasanda, hasta nga nagdalag ko, hasta nagkamat-amat sanda, dula, kumbaga napatay. Ang isa ko kautod sang 1989, 5 years old siya. Then, after 2 years, nagsunod naman ang isa namon kautod, 1991, nakakuha naman siya, napatay naman ang isa namon kautod. Kag after naman pila ka years, nakakuha naman 1996, nadula naman ang amon ikatatlo nga PWD nga nagasunod sa akon. Amo to ang pinaka kwan. So may isa pa nga nabilin? May isa pa kami nga nabilin sang time nga to, nadula man siya sang 2018 sa pag-aksidente ni mama nga kumbaga na ospital si mama. Then may hinablos ako nga ginaalagaan namon nga nabilin nga isa, amon ang ginaatipan namon sang nadula si mama gimbilin sa amon sa amon. So mga pilang mga edad nila sang nagkalamatay sila? Ang una nga kuan nga utod ko nga PW na patay 5 years old. Ang ikaduwa bali kuan 17 years old. Ang ikatatlo 39 years old. Ang ikaapat amo na ang kuan ang manghod nga 34 years old. Okay. So, sino rin nag-aalaga sa ila? Kamu lang? Kami lang nag-aalaga sa ila, nagatipan sa ila, sang gagmay pasanda. Kay kusong una, si mama masako gid sa pagpangita sang kwarta nga inog bakal sa amon sang pagkaon. Kung kisa, may time nga malasakit sanda, hindi siya namon sanda madala sa doctors or hospital, kay wala kami sang inogpliti kag igasto sa ila. Sa pagpabulong sa ila, amo na nga time nga wala gid sila maagapan. Then ang mga kalabilin namon nga utod nga kuan nga mga lalaki amo na siya ginghingagaw pa injeksyonan para hindi sila madala sa polio meningitis. Kay amo to nga tiyempo wala pa sang injection. Okay, Tita Regine, ito time nga to wala sang injection nga kuan polio meningitis. It's good nga tanan sila. Ara pa ya si mother mo before sila nagkaladula. Oo, ara pa si mother antes sila madula. So, pero subong isa na lang may gin-adapt si mama nga isa ka kwan bata sa magulang ko nga sa subang namon galing sang amo nga time na nalatnan sa sang PWD nga kwan kumbaga nalatnan sa sang polio hasta subong na polio man siya. Subong may ginalagaan ako si Ivan, 30 years old, subong nabilin sa balay. May polio man siya? Polio, oo, may polio man sa balatian. Hindi man siya makatindog, hindi man siya makalakat, kaya hindi man siya makahambal.
We can just imagine, no? Kung ano kabudlay para sa inyo, sa isa ka family, isa lang gani, no? Ka PWD, do kabudlay na. How much more kung apat? Istoryahin kami, be. Ano ang typical nga adlaw para sa ila? Like, anong mga activities nila? Ano lang ang ginahimo nila? Kahit hindi man sila makagwa, hindi man sila makalagaw-lagaw. Ang ginahimo lang nila sa gahampang sila sa tong sang gagmay pasanda, gampang sila pa una pakadto sa may portahan, dahog sanda Tita Regine. Kag nagapamati sila sang radio nga bombo radio. Gaya ang kalingawan nila magpamati sa radyo, okay na sa ila samtang nagapamati sanda gakrinadlaw ni sila sang una, pero ang pagkadlaw nila hindi sila wa isang sound wala kwan lang nagatudlo ko sang ila nga kwan. Hindi man sila kahambal? Hindi man sila makahambal, Tita Regine. Kumbaga hindi sila makahambal, makabati sanda. Okay. So may mahimo alati panon gid sila or may mga butang man nga mahimo nila like kabalo sila magpaligo, makapanghugas-hugas man sila pinggan, ano? Hindi gid sila makapaligo kung hindi namon sila pagpapaliguan. Kag oras ang pagkaon, Tita Regine, gintagaan lang namon sa to sang kanon kang sa ila tubang ginahakop lang na nila kag isubo sa ila nga pagkaon sa baba nila. At least kabalo sila nga magkaon by their own. Oo, gakaon sanda. Subong ang isa ko na nabilin nga kwan nga PWD nga kwan adapted mama, ginahungitan na namon sadto. Hasta subong kay subong sang nagmasakit siya, hindi na sa kahakyaw sang kamot yang magkaon. Adlaw-adlaw kita paliga, ginapakaon namon oras ang pagkaon. Kagantis kami maglakat. Ginapaandara na namon radio para kumbaga may buot na balon nga may upod siya sa balay. Kay once kung isahanon sa nagatulala sa nagalantaw lang sa portahan kung sino ang nagaagi sa amon sa tubang sa balay namon. Siyempre isa lang siya, no? Isahano na lang sa. Hindi ba siya kapaminta na? Hindi, nagahakwan lang sa portahan lang sa kumbaga nagahapa. Hindi man sa makatindog. Hindi man sa makapungko kung hindi siya. Kung once ka magpangihi sa dira lang, dati may kung okay kami nga may inugbakal kami diaper, ginadayaperan namon. Pero subong kay Kwan, okay naman nga maatipanan na namon. So pila ng edad yan na subong sa himong hinablos? Ang hinablos ko 30 years old. I see. Okay. Anong gid ni balikan tang apat mo to ka mga utod sang ara pa sila. Anong gid ni ginakaluuyan mo sa imo apat ka mga utod nga ini? Mga butang nga dogin deprived gid sa ila bangod sa ila nga sitwasyon. Nakaluuyan ko sa ila sang sadto nga time nga hindi man sila makalagaw, hindi man sila makakita sa mga tao kung hindi sila kung hindi makakadto ang mga bisita sa balay. Kag dira lang sila sa sulod ng balay, daw parang selda ang ila nga pamatyag sa akon panulok. Kay kung hindi ko namon sila pagpagwaon, kag ipapungkoon sa wheelchair, wala gid sila sang makita sa palibot. Kundi ang palibot sa balay namon kung pagwaon mo senda. Subong ang iyakon hinablos ko kis may time kag hindi maulanon kag summer ginapagwa namon na kag ginapapungko sa wheelchair nga ginhatag sang neighbor namon. I see. Ti mayo no at least pero kinahanglan may time gid kamo tutukan gid. Pero that time ya kay ti pigado ang pagpangabuhi ninyo. Kadamo sa inyo. Tapos dire medyo general lang ang mga ginikanan. So, hindi nyo halos man sila maatipanan nga like everyday, mapagwa nyo sila, like everyday, matutukan nyo gid sila. Daw lain, no, ang sadto sang una. So, every ano nyo lang kaya nga palagaw-lagawon sila, bisan dira lang sa guwa sang inyo nga balay. Sang time nga to, Tita Regine, wala sila makagwa sa sulod sang balay, dira lang sa sulod sang balay. Once, may ang balay namon sa una, Tita Regine, may bulo bintana nga makasulod ang hangin nga may drills kag dira lang sila kamang kag nagalantaw sa palibot sang balay namon ang makita nila ang katalamnanan sa likod sang balay namon. Ginadahog na nila pakadto sa portahan ka makakita sanda sang kung ano ang sa palibot namon. Sa mo nga time hindi siya namon mahakwat kay kabugat sila sa hindi ko kaya maghakwat sa ila. Kay pustubi sa 11 kami magulutod, subong 5 na lang kami ang nabilin. Okay.
Like special occasions, New Year, Pasko, bisan sa pagsimba, hindi nyo sila maupod? Hindi namon sila maupod. Once nga kung ano nga okasyon sa amon nga banwa, hindi sila makakita kag sa amon nga barangay. Dira lang sila sa sulod sang balay. Wala sila makakuan kung ano ang kuan sa amon nga palibot. Kaya naluuyan ko kung siling ko ay paano kung sila dalon kung para makakadto man sa banwa nga makalantaw That sa time mga wala pang kuan. wheelchair siguro sila, no? Ulihin na ang wheelchair nga ging hatag sa neighbor namon. Pero nga sa akon nga ginikanan, sang buhi pa to, amo na ginagamit sang akon hinablo subong. Tiway sila niya ka-eskwela. Wala sila ka eskwela, hindi wala man sila ka kuan. Kay once nga man kung mag-eskwela sanda, bugat sila dalon sa eskwelahan, layo Dapat may medyo layo. nagahakwat gid, may nagatutok gid, di ba? Oo. Pero hindi sa namon hakwat kagad makuan kay kabugat sa ila magkuan. Bisan sa simbahan, one time nga nagmasakit ang ikatatlo namon nga otod nga sunod sa akon gindala siya ni mama sa simbahan kay nagamasakit sa ginang pangayuan niya sang kuan wala si Senior San Vicente Ferrer nga maglawig ang kabuhi sang akon nga utod kay ikatatlo ikapat na siya sunod sa akon nga mabuhi sang pagdala ni mama gindalaya pag ito sa haro nga para makakuan nga makakita sa mga tao halos tanan nga mga tao makakita siya naluoy sa iya kay ginakugos lang ni mama kay kaya ni mama ay maghakwat sa iya pero kami sa una gamay pa kami hindi ka namon makaya maghakwat sa ila. Mamangkot ko ba lang kung maglalakat ka mo may ginabilin ka mo nga at least bisan isa man lang katawo para nga magbantay sa ila or ginabayaan nyo sila nga apat nga sila lang? Sang time nga to, si papa ko wala na obrat, kaya nagmasakit sa kwan siya ang nagabantay sa apat namon ka utod. Nga nag-eskwela kami, si mama nagapangita sang kwarta, si papa ko ang atipan sa ila, nagatigang, nagapakaon sa ila, ginahatagan na nila ni papa ko sa pagkaon ang mga kabataan, nga ang utod ko. Apat ni sila, wa sila gahambal? Wala sila gahambal nga apat, sang gagmay pasinda, hasta nga mga ang pinakamagulang gurang nga naantes mapatay, 39 years old, no? Hindi sila makahambal. Okay. Nag-assign lang. Sign language lang sila. Yes. So ano man, makita nyo man kung sila lang, daw makahampang man sila together, makahimo man sila sa mga butang sa kapasidad nila, abi? Sa una, Tita Regine, ang gamay pa ko, nadumduman ko. Ang duwa ka utod ko nga PW nga nabilin, sinda nga darwa gahampang sila sang stop toys, ginapaligid-ligid nila kung paano una sila kamang kundiin na nila kung sino ang mauna kuha sang mga stop toys nga ginahaboy nila nga kung once nga makaunak gikirinadlaw senda pero ang kadlaw nila parehas man sa aton pero hindi sila makambal. Okay. Sige, there was a time nga nagabaligya sa Bulangan ang inyong mga ginikanan, ilabinigid ang inyong nanay. Kung may bulang, atuto sila, nagabaligya sila, nagatinda-tinda sila. Istoryahin kami, ano yung nadangtan sa ilang pagbaligya dito? Sang time nga to, Tita Regine, nagabaligya sila sa Bulangan, sang Leganes. Nagabulang sa to, may ginamo sa Bulangan, halos tanan ng mga tao nagpalalagyo. Ang amon nga baligyan, alagyan gid sa lakay nila, hasta nga nagkalawasak, nakalaguba, nagkalaula ang amon baligya, hasta nga nagkalakwan. Halos tanan, waay gid kami sa makuha nga inog balik. Ang nabilin nga namon nga kwan, si garilyo namon ubos, tinapay, nagkakaladunot. Amo to nga time, dako gid ang amon nga kwan, balayran sa amon, ginakuhaan ni mama, kay kumbaga, alsada lang ginakuha ni mama, ang ginansya mo lang ginakuha ya kag inugbakal ya sudan namon. Kag nakita nato no through your story gali sa imong istorya diri sa aton, grabe ang mga pagsakripisyo sang imong ginikanan is labi na gid sang imong iloy
nga daw halos wala gid gauntat sa pagpangita paagi para nga mabuhi kamo. Istoryahan mo kami sina sa ato nga pagpanumbalik. Stay put, please. Mga kabombo, nagapamati ka mo sa ato nga pag-istorya diri sa ato nga winner, si Joy Sang Leganes. Nagapanumbalik kita para nga tapuson ang ato nga pag-interview diri sa iya. More nga mga istorya ang iya nga i-share sa aton. Sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupo din niyo si Tita Regine. Magapanumbalik kita pagkatapos lang gid sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Asman ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966. Diri sa kahapon lamang program, sa gihapon gina-istorya naton diri ang aton nga winner, si Joy Sang Leganes. So ano ni nga mga pagsakripisyo ang imo gid nga nakitaan nga ginahimo sang inyo nga iloy para nga mabuhi lang kamo? Asang time nga to, Tita Regine, si mama ko nagalibod, nagabaligya sa mga pagkaon, merienda para sa uma. Once kay hindi maubos, dalo niya na sa palibot sa plaza, kay ibaligya. Hasta nga maubos, once nga may ginansya, ibakalya namon sa sudaan namon. Kag kung hindi maubos, ginakaon namon ang iban nga mabilin. So nakita nato, no, tama ka dedicated sang inyo nga mother, himuon ang tanan para lang nga mabuhi kamo. And plus the fact nga ti may apat pa, no, kamo nga mga PWDs that time nga ti dapat nga asikasuhon kag hatagan man sang atensyon. Ara pa until now ang mother nyo? Wala na, Tita Regine, napatay niya sa sang 2000 last year, 1 year na subong sang bali February 5, 2023 napatay ang mother ko. I see, okay. Antes sa mapatay na ubos na kalamatay ang PWD nga mga utod na kon. Kagamo na lang ang gimbili niya sa amon, ang amon niya nga adopted niya si Ivan June. I see. So until nga nagkalamatay ang tanan-tanan ninyo nga mga utod nga ini nga mga PWDs, so naabtan gid sa gihapon sang inyo nga mother. Kag like kumbaga nauna sila nga apat kag amo ang kapatay man sang inyo nga mother. Oo, Tita Regine. Ang mga PWDs, especially ang mga nag-edad na, naghamtong na, so until they died, dira lang gid sila sa sulod sang balay. Oo, Tita Regine, dira gid lang sila sa basulod sang balay namon. So ano sila, hindi man sila bedridden, hindi man sila nga hindi na gid makatukmol, ano man, do active pa man sila. Anong causes ang ilang kamatayon? Ang ila kamatayon sadto, piyang magtrangkaso sanda, ginaatake sila sang ila polio. Amo to nga time nga nagkalamatay sanda. Ang ulihi ko nga manghod, amo to ang nabalaan ko gid nga pagkapataya, naghilanat sa sang pinakamataas hasta nga nadulaan sa sang ginhawa as na mapatay. See. So siguro ka very low sa immune system, no? The fact nga ti ara ka landa sa sulod sang balay, hindi ka malang mainitan, no? Oo, Tita Regine, hindi gid sila mainitan ko, hindi sila pagpagwao namon. Dati may bangko kami na nga may salandigan nga ginapapungkuan sa ila.
sang gusto nila magpungko sa sagwa sang balay. Amo na ginabutangan namon sila makagulog kuan makalagaw makalinga makakita man sila sang init kag makakita man sila sang palibot namon di ba pero dira lang sa sulod sang balay hindi man sila makakagwa sa amon sa may karsada kay medyo layo gawa ka nga balay sa karsada. So ang imong mga mother wala na. Ang imong mga father kumusta? Wala naman si papa ko so napatay pa to sang 2017. I see. So sa 11 ka mo, pila na lang kamo subong nga buhi? Sa 11 kami, Tita Regine, 5 na lang kami nga buhi. May mga pangabuhi na kamutanan. Ang duwa, Tita Regine, ang isa na lang agot namon, amo na ang wala, nga way isang pangabuhi, si Brian. I see. Ikaw, kumusta ikaw? Kumusta ang imong nga pangabuhi? Okay lang ko, Tita Regine. Sobong daga extra ko baligya sa amon, sa nga bulantihan sa Leganes. I see. So, ano supposedly, that time, no, nga amo to inyo nga sitwasyon, ano ang mga ginahando mo tani para sa imo ginikanan kag sa imo nga mga kauturan? Ginandom ko sa ang una tani kung makatapos ko buligan ko sila sa pagpangita sang kwarta. Kaso lang, Tita Regine, wala ako makatapos. High school graduate lang ako. Ang ginahandom ko nga, mabuligan ko tani ang mga PWD ko nga mga utod. Pero wala ko sa mahimo. Kay pigado gid kami. I see. So, ang iba mo nga makauturan, naka-eskwela, may mga natapusan? Halos tanan kami, Tita Regine. Ako lang ang nakatapos sa high school, Tita Regine. Wala sila makatapos. Elementary level ang sanda. So, ikaw lang gid ang medyo mataas-taas ang natapusan. So, kumusta man ang mga pagpangabuhi nila, subong? Sanda, subong, okay man ang mga utod ko, bisan wala sila makatapos sa elementary, nagaubra man sila gihapon, kapangita man sila, may mga pamilya man sanda, buligay man sila sa pagpangabuhi nila. Isama lang kami sa subong kabalay, ginaistaran. So, bululigay gihapon ka mo? Oo, Tita Regine, buligay na kami sa amon nga pagpangabuhi, bisan wala na si mama ko. So, ikaw ang daw pinakamagulang na subong sa ila? May isa ako nga bagulang, si Connie, may pamilya man siya, digto sa Sabaybay, sang Leganes, Gaistar. Kami amon ara sa malapit sa Bulangan sa Leganes, kami Gaistar, sa balay ni mama ko. Pero nagakalit-anay man ka mo, every now and then? Gakit anay kami sang utod ko kung adlaw nga Sabado kay nagabulig sa sakon baligya sa Leganes sa amon bolantihan. I see. You have been exposed sa pagpangabuhi nga mabudlay. Tapos may mga utod ikaw nga kabudlay man sa ilang sitwasyon. Sa imo nga pagpangabuhi, kumusta ang nangin dalagan sini kag kumusta paano ikaw nga ginpabakod, gin-strengthen sang tanan-tanan nga ini nga mga kabudlay nga imo nga naagyan sang wala pa ikaw sang pangabuhi? Sang time nga wala pa ko sang pangabuhi, Tita Regine, nangita gid ko sang obra, nakapabanila ko, Tita Regine, para makapadala sa akon ginikanan sang kwarta nga inugbakal sa amon pagkaon, bisan bugas na lang baklon niya para makatilaw man sila sang ginatawag nga bugas. Kay halin sadto sang gamay kami hasta nga nag-graduate ko elementary high school, ulihin na kami kakaon sang ginatawag nga bugas. Kay kumupigado gid kami kay sang naga-eskwela pa ko, Tita Regine, sa high school, ginalakat ko lang napakadto sa eskwelahan bisan malayo-layo amon balay. Ano ang naging trabaho mo dito sa Manila? Naging factory workers ako sa plastic work sa may Caloocan. I see. So subong sa inyo nga pagpangabuhi, I heard nga balo na ikaw. Pila ka bilog nga imo kabataan? Bali 3 akong, Tita Regine, kabataan. So paano mo bilang isa ka Iloy, bilang amo na lang ang ginasaligan sa imong mga kabataan, paano mo sila nga ginataguyod? Ginataguyod ko sila, Tita Regine, pero supposed to be ang akong mga bata subong separated iba sa akon. Ang subang ko ara sa akon amo nang ginatawag nga sa ex-princess. Okay. Anak mo si ex-princess, kaagi na di siya winner diri sa KLP. Okay, Tapos, Tita Regine. Ang ikaduwa ko na sa ginbali digto sa tiya kaya sa may
Ginasa ila sa Cavite, dito sa eskwela. Halin sa pagkapatay sa tatay niya, nagambal sa nga, malaupod ako kay tita. Dito na lang ko ma-eskwela, kay kita, daw haluson lang kita makakaon kung wala. Kaya wala na si Papa. Naghambal sa nga, dito ko maupod para maka-eskwela ako. Once nga makatapos ko mapauli ako ka bali mag-upod kita tanan. Okay. So, 3 kabilog, imo kabataan? Oo, Tita Regine. Ang agot magulang ko, ara sa imo. Ang ikaduha, ato sa utod mo? so, bali utod siyang bana ko sa may... Sa bayaw mo? Oo, sa bayaw ko sa Cavite. Eskwela man to? Eskwela, grade 8. Okay, So, good. ang gamay ko, agot ko ara sa San Miguel. Nag-eskwela, mo. grade 2. Nga, tuto siya yahaw. Digto, sang time nga to, digto ko sa ginpadala. Kaya nagmasakit ako, Tita Regine. Almost 1 month ako sa ospital, Tita Regine. Sang pagmasakit ko, wala na sa matipan sa iya. Si ex-princess nagambal nga ma-eskwela pero hindi sa kalakat sa eskwelahan. Kay tungod, may manghod siya nga ginatipan. Tay wala sang mabantay, ginatipan niya. Pero sang tapos ko operation, sang time nga to, gintawgan ko ang San Miguel nga mga otodya nga digto na lang anay siyang amon nga agot nga si Onyok ma-star kay wala sang matipan sa iya kay para maka-eskwela sa ex-princess. So, mga pilang edad sa imong tanan nga mga kabataan? Ang sa ex-princess, 17 years old. Si Grade 12? Grade 12. Okay. Ang ikaduwa, si Saysay, bali 13 years old. Grade 8. Kag ang agot ko, si Onyok, bali 8 years old. Grade 2. Tapos may siling mo, may isa ka pa kahinablos nga inaalagaan subong? Isa na ka mo kabalay? Tita Regine, may isa ako kahinablos nga si Ivan. Ginatipan na siya namon. Sang anti si mama mapatay, gimbili na sa amon ni sang manghod ko, siling niya. At ipanan ninyo si Ivan. Kay amo na lang na ang akon nga kalipayan. Pusto bi, Tita Regine, antis mapatay si mama ko, nakapadala sa imo sang sulat, ngang ang title sang code name niya Ikit sang Leganes. Amo to nga time nalipay gito sa Tita Regine kay nabasa mo ang iya nga nga sulat. Samtang na pagbasa mo nagakadlaw gid siya, gintawag ya ko nga kay may radio man to sa piyak nga bahay ko buya. May radio man kami sa piyak nga ginestara namon. Ang bahay ko buya giving patindog na sa mga nagbulig sa iya sang nagpiyakwan na sa nag-PWD kumbaga bedridden na sa. I see. So you are a woman of strength kag I know mataas ang imong mga handom para sa imong mga kabataan, and I just hope nga tagaan gid ikaw sang good health sang aton nga Ginoo so that ang mga tanan-tanan nga kinahanglan nga buhaton mo para sa imong mga kabataan mahimo mo. Ano ang nagahatag sang kabakod sa imo subong? Ano ang imo nga inspirasyon? Ang inspirasyon ko, Tita Regine, sa kabataan ko, para makatapos ang damo ng inspirasyon ko nga makatapos ang lipay na ko, Tita Regine, sa pagpa-eskwela ko sa iya. May luyag ka nga ibili nga mensahe sa aton nga matag palamati? Ang masiling ko sa mga KLP lovers, kung ano ang maagyan ninyo, fight lang. Nang isalig lang kay Papagad, kay mabuligan niya kita. Alright. Maraming salamat sa imong nga pag-share diri sa imong nga matahom nga inagyan sa kabuhi, and padayon lang sa pagpaninguha, and at the same time hindi gid magbuya sa pagpangamuyo so that you would be guided and you would be blessed sa imong nga mga ginahandom para sa imong nga kabataan sa inyong pagpangabuhi. Salamat gid sa imo, may ara ka nga luyag nga tamyawon dira, Joy. Tita Regine, may talamyawon ako. I hope hindi isa ka barangay, ha? Hindi. Go ahead. Ginatamyaw ko ang mga KLP lovers and listeners, especially sa Legaspi family, Juana Marie Santos Eldis, Mrs. Heidi Gagnaw, Mrs. Casilda Tubong Banwa, Miss Mia Sangbingawan, Ma'am Paybi Paltegera, and Leganes Transcend Vendors, Nining Flor, Chris,
Jonah, Nay Enriqueta, Cheryl, and to all Leganese Vendors Association. Good Alright. afternoon. Good afternoon also. Maraming salamat sa inyong ating winner, mga kabombo, si Joy sang Leganes. Sulat-ulata, magasaka diri ang release ng imong mga premyo nga 1,000 pesos. Today mga kabombo, why kita sang i-announce nga winner? Because kahapon natin gina-announce ang aton nga winner sa aton nga special nga Valentine's promo. Gani, nag-okay na ang aton nga winner, si Petit. She'll be with us tomorrow sa pag-interview sa iya sa Good Morning Philippines. So, Lunes, panugod naman kita basa sa aton nga mga kasaysayan nga mabaton diri, and panugod naman kita pangita sa aton nga mga mangin best story for the week. So padayon lang ang inyong pag-subaybay kag pag-share, especially sa inyong mga kasaysayan diri sa Kahapon Lamang program. Pwede ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat and ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. Enjoy your weekend. Balikay kita on Monday sa Kahapon. Ininyo lagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.